Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nang! Nang! Bah, wala siya nagsabat. Nang! Magsunod ka lang. Bukas ina. Bah, naghihigda lang siya sa iyak kama. Dali diri. Oo, Nang. Magpungko ka diri sa kama. May kinahanglan ka? Nabalaka lang ako sa imo, Nang. Kamusta ka? Nakahibalo ako. Nga hindi nangin maayo ang paghambalanay ninyo nga duha ni Papa. Gusto niya nga ipakasal ako kay Gary. Oh, ano? Ipakasal ka niya sa tikalon nga ato? Paano na lang kamo ni Ricardo? Wala ako makahibalo. Kag hindi ako makahangop. Kung nga kahinalis ang desisyon ni Papa. Kag nainit ako. Kay daw nagapanunlog pa siya. Kag intalana niyang kasal namon ni Randy. Sa adlaw mismo sang anibersaryo namon ni Ricardo. Oh, ano? Rita, sugiri ako. May ginhambal ka bala kay Papa. Bahin sa amo ni Ricardo. Oh, ha? Wala. Wala nang. Nga abi nga isugid ko ina kay Papa. Kita lang nga duha ang nag-aapinay diri, hindi bala nang. Magluwas lang. Kung si Manong driver ang nagpanugid sang tanan. Bahin sa imo nga likom. Nabatian ko nang. Nga ginpahalin siya ni Papa. Hindi ayan. Nakahinambit si Manong driver sa aton nga mayordoma. Bahin sa inyo ni Ricardo. Kahibalo ka man. Nga nagadiskarte si Manong driver sa aton nga mayordoma. Dako ginang posibilidad kun amo. Nga nahinambit ni Manong sa aton mayordoma. Apang kilala mo si Papa. Matultulan gihapon niya kamo. Bisan diin pa kamo magkadto. Bahala na. Hindi ko kaya nga mahilayo kay Ricardo.
ako rito. Nang, Mahimo mo bala ako nga mabuligan. aba, oo nang. Basta ikaw. Ano ba lang plano mo? Was sa gabi, makita kami ni Ricardo sa park. Kibuton ko lang siya, nga mailop kami. Para nga hindi na siya makabalibad. Gusto ko, updan mo ako buwas. Para hindi makasatom si Papa. Kag dalon mo mga gamit ko, ha? Bahala na kung anong ibalibad mo. Pwede mo ihambal sa iya nga ma-slip over ka sa balay sang imo nga best friend. Day Concheng, Day Rita, nahanda ng pagkaon, Day. Ang mayorduma? Amo matuod? Oo, Nang. Ara na kami. Oh, Nang, nabatian ay niya kita? Ay, kung tani, wala lang. Kay sip-sip gigadaan ang mayorduma ngay na kay Papa. Nang, ano oras bala ka mo makita ay ni Ricardo? Mga lasitis ang gabi kami makita ay. Dalaan na lang ang mga piniod ko nga bayo sa kwarto mo. Oo, Nang. Kuhaon ko na lang ini. Uy, Dairita? Kay sino bayo, ina? Nang? Ari ka gali sa pertahan? Ginsugo ako ni Papa ninyo, nga pahibalon si Day Conchita, nga ara sa idalom si Toto Gari. Amo gali? Kay sino'y na bayo, Day? Akon nga ahaw? Wala man, Day, Ati sige, Day, mauna na ko panaog sa inyo, Rita, salamat, ha? Ako pa iya. Kundi, wala na siya magpangusisa pa. O sige na, Nang. Idulong ko na yung mga gamit mo sa kwarto ko. Sige. Hulaton ko ikaw. Upod kita nga manaog. Ano ang ginabuhat mo, dire? Wala lang. Gusto ko lang nga bisitahon ang akong palabuton nga asawa. Palaabuton nga asawa? Ginalahugan mo ba ako? Wala kasang palaabuton sa akon. Kagmas nga hindi mo ako mangin asawa. Sweetheart. Hindi ako magtawagan ni sweetheart. Conchita Panihog. Hindi ka lang magpangakig. Malayan ba lang kung bisitahan ko ikaw? Anyway, pila naman lang kasi mana, maging akon ka na. Gani, mas maayo pa kung makilala pa gid naton sa maayong isa kag isa. Ano? Makilala ang isa kag isa? Wala ako sang panahon nga kilalahon ka, Gary. Kilala ko na ikaw, Isa ka lang kayabok para sa akon. Dira ka na! Ato na siya. Gibayani ako diri. Pero nagkahibala ako nga mangin akon ka man gihapon. Tugod na sunod-sunod ka lang sa gusto sang amay mo, Conchita.
High blood ka nang? Makailinit, abi mo. Boom! Wala ka sang huya, ah. Kabalan. Relax lang O ta, sige na. Magkaon ka na dira. Kay dalon ko lang ining sandwich nga nabilin nga ginhimo ko kay Gary. Dapat wala ka na magpagamot pa. Sige. Mailis na ako. Kag, Rita, Nga anang? tandaan mo gid ang ginahambal ko sa imo, ha? Sunda gid ang aton plano. Si Gary. Nahamot ako sa iya. Naiyawan siya sang hulat kay Manang. Apang wala na ini magbalik. Gani uhoy-hoy ang abaga niya nga naglakat na lang. Ano kay katikalon gid ba sang lalaki nga ato mo? Bisan ako, wala ko yan namian sa iya. Kagmas nga hindi ko siya type para kay Manang, no? Gabi na. Kinahanglan ko na nga maghimos. Sundon kong plano ni Manang Conchita. Mauna lang ako lakat kay Manang. Kagdala ko ng mga gamit niya. Nasulod ko na ato sa bag. Mailis na ako. Kag maglakat na dayon. Kaya na pa ako din nagahulat kay Conchita. Kag nalangkag na ako nga makita siya. Tugod nga plano ako nga hagaron siya. Nga malagyaw na lang kami. At tusubong si tatay sa probinsya namon. Kag maapas kami ni Kunching sa iya. Kag sigurado nga hindi man magpamatok si tatay. Dito namon padayon ni Kunching ang amon mga handom. Medyo dako naman ang sinuptan ko. Nakaibalo ako nga tumanay ni para makatukod sa isa ka pamilya. Ginsugiran ko naman si Lisa. Apang pareho sa ginarauman ko. Nagpamatok siya sa desisyon ko. Apang bisan ano pa nga pugong ang buhaton niya, nakadesisyon na ako. Kinahigugma ko gid si Conchita. Ngani antes pa makapaminsar sa kung ano nga kabuangan ang amay niya. Mas maayo nga maunahan ko na siya. Saunan? Nakita ko nga may nagalakat padulong diri. Si Rita ina, ang uto di Conchita. Anong kinabuhat niya diri? Nga may dala siya nga bag? Ara na siya. Rita, mayong gabi sa imo. Nga ngari ka diri. Sa din si Conchita? Ari na siya dugay-dugay Gani, siya na lang mapaathag sa imo. Mapungko ko anay ha. Kikakapoy gid. Astig man kung maghuluhambal ang utod ngayon ni Conchita. Wala pagid si Conchita. Mahulat pagid ako siya. Ricardo! Salamat. Ari na siya. Conchita? Ricardo! Kunching! Salamat kay Ari ka na. Ricardo, maihambal ako sa imo. Ano balay na? Ako may inughambal man sa imo. Pwede bala? Ako lang anay nga mauna. Sige. Ay dapat ka nga mahibalaan. Sige, maguna ka. Ano balay na? Ginahigog mo gid bala ako, Ricardo. Oo naman. Nga Ricardo, ipakasal ako ni Papa kay Gary. Ano?
Oo. Kagang amon kasal. Gintalala niya sa adlaw sang aton anibersaryo. Hindi. Nagpasugot ka bala? Wala. Kani gusto ko malagyo kita. Malagyo kita sa bunga gabi. Ano? Nga nga doon sa nakibot ka, kid. Ikaw ni, tungod... Amo man akong tani ang ihambal ko sa imo. Ricardo? Ricardo? Kasilaw? Naigo kita sang siga sa suga sa salakyan? May nagbanaog sa salakyan? Sa salakyan? Si Gary? Kunching, Rita, dili ka mo sa likod ko. Oo. Ano ang ginabuhat mo, dire? Kuhaon ko lang kung tani para gasaon ko. Ano? Bayang! O hindi. May mga lalaki nga nagpalalaog sa salakyan. Kag may dala sila nga balakol. Hindi mo makuha si Kunching sa akon. Oh? Maagi ka na sa ibabaw sa akong bangkay. Oh, Diyos ko. Sige. Siniling mo, inay. Sige! Bakula ninyo siya. Ariya! Oh, Diyos ko. Ginapulihan na ako. Ha? Uy, init niya ako. Buhi siya! Uy, ha? Lupugan ninyo siya! Ariya! Oo! Tama na! Magabiyan sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatarong magsugpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memory. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Malampuasan ginaton ang pagtilaw ngayon. Dad? I have always implanted morality sa balay ngayon. Kapang nagdalang ang manghod mo. Kag ikaw lang ang dapat kong abasulon sa natabo sa imo, Jerly. Apang hindi ini ang tion para dira. Buligan ka namon, anak. Dad! Apang kinahanglan at tubangon mo ang konsekwensya. Kagabay pa nga makatuon kasi ni. Basi kung hindi ko na ikaw mapatawad sa madason. Dad, salamat, kid. Madamo, kid ka salamat. Kaginapangako ko, Dad. Hindi na inay masulit. Hindi na, kid. Wala gid ako sang kabalaslan na klase sang anak. Sa piyak sang pagpalangga sang pamilya ko sa akon. Ginhatagan ko pa sila sang kahuy-anan. Kaugalingon ko lang ang ginapaminsar ko. Kag nahuya gid ako sa ila ni Mami kag Daddy. Kag amo man kay Manong Albert. Nahuya gid ako. Nahuya gid ako.
Mapamanila ka? Oh, pakikitaan ko nga akong amigo dito. Buhaton ko atong ginhambal ko sa imo. Kinahanglan, may mapakilala kita nga boyfriend ni Jerly. Para kung mabuyagyag ng iya kahintangan, wala na sang madamo pangasugilanon. Pagsamtang wala ko dire, ikaw ang bahala nga magpahangop kay Jerly kag Albert. Sa kahigayunan nga ini, sundon ko ang tanan ninyo nga gusto nga makapaayo sa akon kag sa aton tanan, Mami. San o bala mapauli si Daddy? Sa madason nga adlaw. Sino ang ngalan sang amo nga lalaki, Mami? Si Mark. Mahapos ko mapapati ang mga apyan ko nga magnubyo na kami ni Mark sadto pa. Kag ang pamatuod, amo ang mga cards nga ginapadala ni Ivan sa akon sadto. Nga wala man sa mga return address. Kag ngalan sang nagpadala. Ginasunlog pa gani nila ako sadto eh. Tungod wala ko no ako nagpanugid nga may boyfriend na ako. Wala kita ko makahibalo. Nga ang akon kalipay. Ang akon kalipay nga ginabatsyag. Mabuslan sang kasakit. Nga halos nga ikamatay ko na. Ara na ka mo sa airport? Oo. Handa na ba lang kwarto para kay Mark? Wala na sa problema. Maayo. Gusto ko nga mangin komportable man siya sa pagtener diri sa aton sa sulod sang isa ka semana. Bilang bisita naton. Patahom ka, Jerly. Kagbaalam. I like you. Magluwas sa kamaturan nga nagadala ka. Inusinti ka gihapon. Wala ka sang nahibalaan gid sa lakat sang kabuhi. Mapalaron ang mga lalaki. Salamat gid Mark ha. Apang natingala ako. Kun nga ang nagpasugot ka sa pangabay ni Daddy sa imo. Well, ginhatagan ako sang pabor. Nagabakasyon ako dire. Labaw sa tanan. Suod nga mag-abyan si Mami kag si Daddy mo. Kag mabalik na ako sa States sa madason nga semana. Mag-upod ka na lang sa akong, Jerly. Mark, basi nalipat ka nga nagabusong na ako? 32 na ako. Kagtubtub subong. Wala pa ako sa nakita nga gusto ko nga pakasalan.
Kag wala ko sa nakita nga salawayon sa imo. Kaganda ko nga tindugan ang obligasyon sang lover mo. Mapakasal kita sa States. Salamat liwat, Mark, ha. Apang, hindi ko kaya ipako sa iba ng anak ko. Tungod bala sa age gap naton? 18 ka pa lang. Kag 14 anyos ang namagulangan ko sa imo. My God. No. Ugaling. The same old romantic reason. Wala mo ako ginahigugma, hindi pala? Well, I guess we do not agree on that. Wala ko nagapati sa gugma. Compatibility kag companionship lang ang sa ako. Gwapo si Mark. Kag makahalamot pa min sa ron. Nga wala siya nagapati sa paghigugma. Kag kaayo sa iya nga klase sang lalaki. Handa siya nga magtindog sang responsibilidad nga iya sang iban. Para lang nga maluwas ako sa kahoy-anan. Lain siya sang sakay Ivan nga ginhigugma ko. Apang kasakit ang ginhatag niya sa akon. Na si Mark. Nagpauli na siya sa Manila. Matapos ang isa kasimana niya nga pagtinerdiri sa balay. Kagsuno kay Gardo. Paligaron anay namon ang isa kasimana. Kag amo ang pagkadto dito sa Manila. Ipagwa namon diri nga mapakasal si Jerly kay Mark sa isa ka civil wedding. Kag sa amon pagpauli, hindi na namon kaupod si Jerly. Kay dito ni siya maistar sa Manila, kaupod siyang bana niya. Iha? Mom? Ibalik ko sa drawer ang mga sulat nga ini. Ginatago ang pagali ang sulat ngayon na? Para to kay Braille, Mami. Pag abot sang tion, gusto ko nga mahibalan niya nga paghigog mo ang rason kung nga nga natawo siya diri sa kalibutan. Hindi kinahanglan nga mahibalan niya nga kabutigan ang ara sa mga mensahe nga ina. Kun amo, nga pati ang katapusan nga sulat ni Ivan, ginatago mo gihapon? Ihaboy ko gid man ina, Mom. San o pa? Wala ko makahibalo, Mom. Jerly, nakita ko nga ginsunod ka ni Ivan kaina diri sa sulod sang balay. Nagsugilanon lang kami. Wala siya nagpangasawa?
Wala na masundan pang balita sa ginhambal ni Sabrina sa Imus Santo. Samanta maihan, ulihin. Mami, basi ko kung dintak naman si Ivan sa iya. Paminsara, naging pangakuan man niya ako sang kasal, Mami. Apang, wala siya nagbalik diri. Makaligad sang 6 kabulan. Gani, matuod gid. Nagininto lang niya ako. Gininto lang niya ako, Mami. Nagahigugma kagihapon sa iya. Tubtub subong. Hindi bala? Hatagi lang ako sang panahon, Mami. Malipas gid ini. Makasalapo gid ako sang tawo nga higugmaon ko liwat. Kag pakamahalon man niya ako. Kami ni Braille, Mami. Nagalaom ako nga amos na ang mata po. Papang sa makita ko subong sa akon anak. Daw mabudlay na ina ang mata po. Tungod ara ang akon apo. Nga amo ang makapandumdum kay Jerly sa iya amay. Mom, mapadulong na ako kay Daddy sa airport. Basi bala kung maulihi ako sa flight ko. Hindi ako gusto nga ang yaya ni Braille among kaupod niya sa pagtulog. Kay nga abala nga wala mo nalang gindala ang akon apo. Masami namon ginambalan ina ni Daddy mo nga pabakasyonon diri si Braille. Mami, nakahibalo kagid kung ano ang matabo. Kung makita nila diri si Braille. Kung sa bagay, dogin pihak sila nga bunga sang iya amay. Kadayaon sa imuhaw. Wala pa gani kita makasugilanon sang maayo. Abi namon kung diri ka matulog. Next time na lang Basi wala sa ginpasugtan sang boyfriend niya na mag-overnight sa balay sa mga ginikanan niya. Husto ka? Hindi magpasugot si Braille nga diri ako matulog. He will miss me. Hindi bala, girls? Hindi bali Utang ko ini sa inyo. Isa sa mga inadlaw nga ini, maplano ako sang reunion. Madamo ka na sang utang, sweetheart. Ilista lang tanan. Bye, guys! Tubto bala subong. Sweetheart gihapon ang panawag mo kay Jerly. Bisan nga may bana na siya. Hindi madali nga kalimtan ng isa ka bagay nga naandan mo na Kung sa bagay. Sino bala si Braille? Ang iya 2 ka tuig nga anak. Ang yaya lang ko nung kaupod niya Mami? Indigo? Indigo, Mami? Anak, may work si Mami. Promise. Mapauli ako sang temprano, ha?
Kagdalaan ka ni Mami, sang paborito mo nga french fries, okay? French fries? Oo. Gani be a good boy, ha? Kag hindi ka maghibi, kung may kinahanglan ka, ha? Wala bala nagahibi ang mga boys, kag hindi mo pag-awayon si Yaya, ha? Yes, Mami. Ops, ano gani ang ginsiling ko? Wala gaybi ang boys. Good. Okay, ha? Bye, my love. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Charlie, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you.
May nagkuha gid sa tong lata nga nasudlan ko sang kwarta. May nagkuha gid sa to. Kung hindi ako magsala, si Eileen ang nagkuha sa to. Siya gid. Kay one time, nakita ko siya nga nagatindog sa may puwerta. Samtang ginabutang ko ang kwarta sa idalom sang tiles. O hindi. Daw sa hindi man ako makapati nga mabuhat ni Eileen ang pagkuha sa to. Daw sa hindi man ako makapati. Kaluluoy man si daddy ko. Nagatindog man sa gyapon sa may bintana. Kag nagatulok sa malayo. Si Mama Sheila gidang niya ginatanaw. Nakibalo gid ako sina. Si Mama Sheila wala man sa gyapon magbalik. Kag si daddy wala na siya nagapamarbas, ho. Kalaba na sa niya burangos. Kinpabayaan na niya. Kiti, wala na si Mama Sheila mo. Ay, Ngagin pabayaan kami ni Mama Sheila, haw. Ngagin bayaan niya kami. Anong natabo sa iya? Ano? Daddy? Ano yun na, anak? Dad? Pabayaan mo naman bala ako? Hindi mo naman bala ako pagsapakon? Gana ka siling kasi na, anak? Sanguna? Sang wala na si Mami? Ginpabayaan mo na lang ako? Wala mo na ako ginasapak? Kag subo nga wala naman si Mama Sheila. Wala mo naman giyapon ako ginasapak, Dad. Ay, Robin, anak. Dad, kalain kay Mama Sheila. Kinbayaan niya kita. Wala man kita sang may naimo nga sala, no? No, Dad, no? Ako? Nagapakabuot man, kay basi kon maakig sa sakon. Sa sina, hindi siya maghalin. Pero, naghalin man gali siya. Kalain sa iya, Dada. Hindi ka maghambal sa gamusin na, Robin. Hindi ka maghambal sa gamusin na kay Mama Sheila mo. Wala pa kita magkahibalo kung anong natabo sa iya. Basi ko may importante lang na natabo sa iya. Kagidin sa makapauli sa aton. Pero hindi ka magdulat sa paglaom. Babalik siya sa aton. Kagidi ka magsiringagin pabayaan kaniya. Ha? Hindi ka magsiringagin pabayaan ko ikaw. Nabuhat ko yun asang una. Apang subong hindi na. Hindi ko ikaw pagpabayaan, anak. Pareho sang una. Aboy lang siring sa ako ni Mama mo, Sheila. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Pagod palangga ka man niya. Kag mabalik siya sa aton. Ginbilin ka niya sa akon. Ginbilin ka lang niya sa makadali. Oh, to, Daddy? Oo, anak. Amoy lang ginsiling niya sa akon.
Gani magpati ka sa akon. Wala pa makabalik si Sheila. Ano ba ang buot silingon sini? Nga ba nga wala siya magpaalam sa akon? Apang nagsiling siya nga bisan paano? Bisan anong matabo? Mabalik siya sa akon? Kaginbili niya diri ang iya kasing-kasing? Apang subong sa diin siya? Masulit naman ba lang kinakahadlukan ko sang una? Ang ginbuhat ko sang una sang mapatay ang una kong asawa? Bago nadulaan ako sang paglaom sa akong kabuhi. Apang nagsiling si Sheila, gabisan anong matabo. Hindi ako magdula sang paglaom. Kag hindi ko man mabuhat kay Robin. Hindi ako gusto nga mapaslawan ang akong anak sa ikaduha nga kahigayunan. Apang, hindi man ako makapadugay sa pagkulat nga magbalik diri si Sheila. Hindi, gid. Nakita ko nga masubo naman si Marta. Kag daw sa wala siya sa iya kaugalingon. Maayo na siya. Kag sa pila ka adlaw, mahimo na siya nga makagwa diri sa ospital. Apang sa baylo, daw sa wala siya malipay. Nga aayahan. Ay, makaluluoy man siya. Palapitan ko siya. Marta? Oh, ma, ikaw gali, nurse? Tawagan nila ako kay Connie. Madugay na kita nga nagkilalahay. Kag nag-abyanay na kita. Hamak mo? Pila ka bulan ka na diri sa ospital? Ay, oo man. Pila ka bulan na ako diri sa ospital. Nagsiling si Doc nga mahimo ka na nga makagwa diri sa madason nga inadlaw. Amo gali. Salamat kid Connie ha. Madamo gid nga salamat sa imo. Oti, sinong masugat sa imo diri? May mga partidos ka bala nga ginpahibalo nga masugat sa imo diri? Wala. Wala na ako sang partidos eh. Nurse, Kwan, may pangabay kung tani ako sa imo. Ano ina? May nahibalaan ka bala diri nga balay nga sarang ko nga madayunan? Balay nga sarang mo madayunan? Oo. Kung makagwa na ako, mangita ako sa trabaho. Agud nga makabayad ako diri sa ospital. Kag agud nga makabayad ako sa bangko. Hindi ka magkabalaka, sina. Nagsiling si doktor nga siya ang mahibalo. Mabayad ka lang kung saan ang gusto mo. Kag ina, kung may trabaho ka na. Ay, salamat gid. Salamat gid sa imo, Connie. Ang parte sa balay nga pwede mo maarkilahan, may-ari ako ipatigayon sa imo. Sang una, ginadayunan ini sa mga nurses diri. Apang subong, wala na sila dito. Kag ginaparkilahan na ato sa iban. Kag hasto subong, wala sa nag-aarkila. Kay ti, medyo malayo na ato. Kag dason, daan nigid ka ayong balay. Pero, pwede pa man maistara na.
Kag kung dito ka, pwede mo ito maistaran. O galing, kinahanglan nga matinluan anay. Sige. Tanawon ko ina, Connie. Kung gusto mo, updan ko ikaw. Bangod, iyay na sang ospital. Kag kinahanglan, makahibalong naga-attender sina nga balay. Gani, maghulat ka lang ha. Kay masugilanon ako sa property custodian sang ospital nga ini. Connie, salamat gid sa imo. Madamo gid nga salamat. Maayo nga balita, Marta. Oy, matuod, Connie. Ano nga balita? Nahambalan ko na ang property custodian. Kag nagsiling siya, nga okay na lang. Mapirma ka na lang sang pilirmahan mo dito. Oo, Connie. Kag madamo gid nga salamat sa imo, ha. Abi mo, hindi ko mahibalaan kung saano ko ikaw pasalamatan. Wala sang kaso pag off ko karon, updan ko ikaw dito. Salamat, liwat. Amo ini nga akong ginsiling sa imo. Oti, ano sa panulok mong balay nga ini? Nagustuhan mo? Aba, oo. Naluyagan ko ini, Connie. Ina lang galing. Medyo mahigko na. Kagadamo sang yabok, kang mga lawa sang damang. Oo man. Pero, wala kaso Buligan ko ikaw nga magpaninlo diri, Marta. Aba, hindi na. Masarangan ko na ini. Tuman na nga may paulian ako pagwa ko sa ospital. Ay, hoo, gali. Gusto mo ba lang nga magtrabaho sa ospital bilang labandera? Ang buhaton mo lang, maninlo sa kusina. Kag manglabas ang tanan nga mga linens nga ginagamit sa mga pasyente. Mabudlay ina. Pero, amoy nang nahibalaan ko nga pwede mo maubrahan. Matuod, Connie? Masulod ako bilang labandera sa ospital? Oo. Kay nagasala sa pagpangita sang mabulos kay Iska, ang amon matron. Naghalin si Iska kay mamana na siya. Ay, ako na lang mabulos. Ako na lang, Connie. Ate, sige Hambalon ko si matron. Patod nga malipay siya. Kung may mabulos ang trabaho ni Iska. Man, wala siya sang may nabaton Kung mo, ako na lang, Connie. Sa paagi nga ina, makabayad na ako sang akon utang sa ospital. Kagdason, makabayad man ako sa arkila sa akon balay. Husto matuod, ina. Ate, sige. Tinloan na naton ining balay. Kay kadamo gid sang yabok. Wow! Hinali lang nga daw nagbagong balay sa akon panulok, Marta. Ano kay wala na sang yabok Kag wala naman sang lawa sang damang. Ay, ato gali May nakita ako nga duha ka bangko nga plastik. Kagdason, may lamesa man nga ara sa higad. Tinluan ko ina. Mangita na ako sang brush sa idalom Ate, sige. Kay ako naman ang mangita sang buhaton nga trapo dira. Ara, may lamesa na. Kag duha ka pulungkuan. Maghulat ka lang sa makadali, ha? Kay makuha la ako sang habon. Mabakal ako sa tiyanggi. Maghulat ka lang dira, ha? May balay na akong madayunan. Kag kung makakwarta ako, mabakal ako sang kortina sa mga bintana.
Dason, mabakal ako sang pinggan. Kag ano pa nga mga kinahanglanon ko diri sa balay. Ay, salamat. Bisan paano, may balay na ako nga istaran. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Odto. Pizza 28 na kita sa bulan sa Enero 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa itong pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga alauna imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa atong mga Bombo reporters, subong man sa atong mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato atong mga tagpalamati sa bilog Western Visayas, subong man sa atong mga tagpalamati sa bilog kalibutan, pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa atong Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka babatihan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Sa pinakaron ka mga nagapanguna nga mga balita, unang kita sa nagapanguna karon nga mga balita lokal. Sa ito mga top stories of the day, PNP maga-intensify sa ilang kampanya batok sa mga counterfeit nga mga medical supplies. Syudad sa Bacolod, magpadayon sang alternative work arrangement. Samtang extension sa COVID hospital sa nganamtang sa Cadiz City, ginagurahan. Kag may reklamo ginpadangat naman diri sa aton nga istasyon. Mga manugsalom sang diwal sa banwa sang Valladolid nagareklamo. Sa ila ginabayad ka taga 20 pesos. 20 pesos kada kilo. Sa banwa sang Valladolid, daway mas lakuno gina-issuean sang resibo. Nagapamangkot lang kung di nagakadto ang ining ginabayad sa mga manugsalom sang diwal dira sa banwa sang Valladolid. May report karon dugay-dugay si Bombolyani Zil Minardo. Kaya ginatinguan man naton nga makontak si Mayor Enrique Bibot Miravalles. Pero ang iyang cellphone hindi pa naton makontak. Now, out of coverage area, pero tinguan natin nga mapa-explicar sa kay Mayor Miravalles ang ining reklamo sa pila ka mga manugsalom sang diwal nga nagabayad sang taga 20 pesos sa tag 1 kilo, pero daw wala kuno sang resibo. Hoy, ang 20 pesos banwa, dako man ko mag tingob ay. Halimbawa to sa nagligad ang unang adlaw nga naginsalom dito ang diwal sa banwa sang Valladolid, daw mga 2.5 tons. 2.5 tons. Dati ang isang katunilada, 1 ton is 1,000 kilos. No, 1,000 kilos. Mag 2.5 tons. Butsing ganon, 2,500 kilos. Di mag 2,500 times 20. Ba, dako-dako man nga kwarta, no? Sige, pag isa-isaw nato na karoon dugay-dugay. Samtang, Biyernes subong adlaw, ato naman liwat balikan si Councilor Carl Lopez, ang committee chairman sa Committee on Environment. Kag hibalo naton sa iyabi kon ano natong update sa tong kahoy nga nagatungtong dira sa may dalan sa Mansilingan, Filisa. Nga ginadebatihan karon kung bala kuhaon na lang ini or ipabilin dira. Pero kung sa ako yung assessment, sa akong paglantaw, although nga kuya, kontragi ko sa pagpanapas ng kahoy. Pero kung kinanglanon nga makuha siya kay hindi na pwede nga magapabilin, ti wala kita sa may mo kangay sa dalan sa Mansilingan, Filisa, nga naara na gid man sa dalan, nagatungtong na gid man ang kahoy, nagalaksam na gid man sa dalan. Kung spare na to nila kag masilingabi nga sige lang siminto na nga kilid niya, kaya makagi magapon na salakyan, ti ba siya mo panatulaan nga maguba ang siminto kay mag-ulbo ng iyang ugat sinadira, basi lukduhon yang siminto. Ang suhestyon niya ni Councilor Carl Lopez nga i-rebol ina siya, balikal kalon ang inang kahoy kag itanom sa lain naman nga lugar.
Pero wala man sang makinarya ang DNR sa pag-obra sina. So may nagasiling sa nagligad to sa gintalaki nato ning issue siya ti isang nagligad kay ginutod kontra kamo sa pag-utod sa kahoy anay subong kay hindi na pag-utod hindi naman kumukontra depende ni sa sitwasyon no sa tunay mga tagpalamati at abi ang kahoy nga ara sa tubang sang daan nga airport sa Bacolod adto to siya sa guwa niya sandalan adto to siya sa shoulder ara sa adto to ra gatungtong sa sidewalk no layo na to siya sa dalan nga pwede lang gid nga hindi to matapas. Pero ato giningagaw tapas. Igon na nakamulalong ang syudad sa Bacolod tapas na. Ana ining nindalan ya ining kahoy nga natungtong sa dalan nagin mismo ginawa ka hatag protection gini makatapas. Pero kung sa bagay dapat gini nga madula na kay ang iya gintungtungan dalan na gid mismo mo. Ibalo nato ni karon dugay-dugay pagi sa kay Councilor Carl Lopez kung ano ang nangin resulta siya sa nga paghinunanon sa bahin sa sining kung makita nyo ba sa aton yang pabala sa aton nga Facebook live may mga picture kita gina-post subong makita nyo gid man ara sa dalan no hindi ni siya sa sidewalk sa dalan or sa shoulder sa dalan kundi ara gid sa dalan although nga wala gid laksam ang bilog nga puno sang kahoy pero ang part sang sinang kahoy ara na gid sa dalan nga silimentohon. Anyway, karon dugay-dugay balikan nato nga ining issue kay naka-schedule kita mag-interview sa kay Councilor Carl Lopez alas 12:45 karon pagkatapos sa News Center. Kag subong man sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal ang political party ni BBM oy nagapanawagan karon sang disbarment kag pagbawi sa igahatag wala pa man matag hindi punggan ang paghatag sang retirement benefits no para sa kay Commissioner Guanzon amo ni ang apelasyon karon sang partido ni BBM o araw-araw naman kamuya kay kumo gali nga si Commissioner Guanzon nagpabor sa disqualification case ni Bongbong Marcos. Ti mga kigamuya ipanawagan yung disbarment ya kag ini pagatag siya sang iyang retirement benefits kay magaretiro na mga kabyanan mga kambombo si Commissioner Guanzon sa sininga bulan sa Pebrero tigin payag ni Commissioner Guanzon kumili commissioner nga nagkuan siya ang iyang buto hindi nagbuto siya pabor sa disqualification ni BBM Bongbong Marcos sa pagpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Di ano ang sala sinadra kung amo na yung pagpati sang nasambit yang komisyoner nga i-disqualify si Bongbong Marcos. Ti iya na iya nga kaugalingon, iya nga pag sa base sa iya nga assessment, base sa iya nga pagtuon, base sa iya nga paglantaw sa tanan iya nga ginhimo nga justification nga ang dapat i-disqualify tinagapati siya mo lang tanakaron nga tanan na lang niya hindi magpabor tanan na lang niya bikaron isa na lang niya katuno ang ilang nga desisyon hindi na taliway na lang naton yang ginpagin iya sa Comelec Bank kon amo malang na way na lagi pa desisyonan sa mga komisyoner. So normal na yang may ara magapabor kag hindi magapabor kay kumo gali nga hindi magpabor mangakig kamuya sa komisyoner kay way magpabor sus nano na nga way pagani ka pungko bilang presidente daw nagapudiruso na haw ha sige pero ti inyo man ang kinamatarong ako na mo nang inyo singgitan man kay sa demokrasya nga pungsod mga kabyanan para sa aton daw halos tanan may kinamatarong hala i-exercise inyong kinamatarong pero hindi tanan nga kinamatarong absolute no kinamatarong to daton ya may ibiara kita kinamatarong sa idalom sa pangdemokrasya nga pungsod pero ang kuan lagi sinanaya ang absolute lang ginay naton kinamatarong ang aton kinamatarong sa pagtuo sa kinamatarong naton sa kunano ginapatihan naton mo naya way sa may magkakontra sinadra ni sinuman kay ako niya personal yang pagpati kung nagapati ko sang aswang karon ako niya pagpati question niya kay nagapati ako may aswang di way si magka-question dira pero ang imo ginahimo sa idalom sa demokrasya nga pungsod may ara yang limitasyon kung may ara kita kilwayan sa paghimo sa nga kung ano nga aton himuon oo okay na naton nga himuon pero
Hindi kita maghimo sang krimen. Kaya kung maghimo kita sa krimen, sigurado nga prison kita. Kung nga na aton nga kinamatarong may mga limitasyon hindi banwa, no? Dapat may baluan naton nga hindi dia absolute nga pag sila nga may kaluwayan ka, you have the freedom to choose what is good and what is right. Kuha na niya, absolute na niya kaluwayan. Hindi, may ara kaya sa nga kuhan. That's why sa aton kinamatarong ganyan sa pagpili sa mga mayo kang malain. Okay, okay tayo, may kaluwayan ta magpili sa malain. Pero may ara corresponding nga penalty kung maghimo ka sang kalainan. Sa balita international, Estados Unidos nagpaandam banwa sa Russia nga pagpunggan ang pagpunggan nila ang main pipeline sa Russia sa tion nga lusubon sini ang Ukraine. Tiyan mo na yung pagpandam naman sa Estados Unidos. But siya ron, may alas man ginakapta ng Estados Unidos siya, hindi ka mo maghimo sang kalakasan Russia. Hindi ko mo yang pag-on ka mo kag daw pwede ka mo yang magbasto sa amon sa Amerika kag hindi ka mo yang magsunod sa kung ano man ang pangabay namon pero titistingin nyo lang lusubon ang Ukraine kay utdo lang namon yang inyong main pipeline yata na tabi kung makasustener ka mo. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international ato nga pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time, banwa, kuha na natin ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. Okay, ining may kaigtanan na banwa sa reklamo sang mga manugsalom. Mga manugsalom sang diwal nga sa din ginasukot ini sa tagda 20 pesos kada kilo sa pagsalom sang diwal, no? Ining pakinasom balang nga kung sa English pa ginatawag ini nga angel wing, no? Angel wing. Damo subong sa Valladolid nagadagsa naman banwa ang diwal nga pakinason. Ti ginasalom ini, no? O ginasalom ining diwal para makuha to si dalom sa dagat, no? Sige, papuli pa lang sa ng complainant. Basi pwede nato ma-live ang complainant. I-live na lang naton, tawagin na lang to abi. Ang iba niya nagadililiwal bumbolito kung magsalom, no? Kung magsalom nagadililiwal. Samtang iniya, ang ginasalom mo ya mismo ang diwal. Ang diwal ang ginasalom. Ti nagabayad sila sang taga 20 pesos kada kilo sa sining diwal nga pakinason. Kita nyo na sa litrato daw kung wala ka mo nagalanta sa Facebook live sa Mumbo, hindi nyo makita ining diwal kung anong itsura sining diwal nga pakinason. Siling nila kuno sidelight na li samtang ginaulat naton ang aton interviewee. Siling nila kuno ining nagadiwal nga nagalabaw sa shell sang sining nga pakinason, dila kuno ini. Pero may nagasiling man, siya hindi na dila ang nagadiwal nga nagagwa sa pakinason. Iyan na tiil kay daw amo nang nagatukod kuno sa balas para maka-move forward ang ining pakinason nga diwal. Pero ambot sakto niya mga tagpalamating, sakto dinangin sakto sina diri. Ang nagalabaw sa pakinason nga ini. Amo ni bala ang dila. That's why nga ginatawag naton ini nga pakinason diwal. O kung tiil gin man ini sang diwal. Pero daw laban-laban siguro ba si dila iki nga diwal gini tawag naton. Di kung magdiwal ka kundi dila ginapagwa mo, di ba? Sa ato nabi nga monitor subong, ano ni siya ang nagagwa sa sininga pakinason, dila gi man ni nagalabaw kung tiil. Or pwede man nga dila siya, pero ginahimo niya tiil sa pagsikad sa balas. No? Tikita nyo na banwa sa sining isyo sang diwal daw, na palibugan pa naton kung ano giniya ang nagalabaw sa sininga pakinason. Pero anyway, dugay-dugay, mangin kaupod naton ang aton nga ang kumplinan sa telepono. Kaya doon nagaibubuno. To siya, okay pala na magbayad kami tag 20 pesos kada kilo sang diwal nga masalom namon. Pero daw ay kami kabalo kung nagakadto kayo isang resibo. Do ang taga municipal agriculturist office kuno nagapanukot si Banwa. Siya okay lang man na. Sus do kakapoy piya nga daan sa pagsalom sang diwal sa baybayon. Mailan na tadi kunin ng mga iba na nga pakinason kay hindi ka na magsalom kay ara siya sa hunasan.
Imo lang niya pudyuton, imo lang na yang kalkalon, makita mo na ang mga pagkinason. Pero iniya salumon mo pa nimo. No? Ang kaya pa magsalom kasi kay ginawa mo yung ginawa mo kapugong sa ginawa mo. Do ini kaya magdililiwal sinisang salom mo kiti punggan mo yung ginawa mo. Sila sa iban siya maayo na nagadililiwal ka sa salom kaysa magsalom ka sa diwal. Kaya daw hindi kaya ka ginawa. Di mabayad kaya tag 20 pesos kada kilo sa pagsalom mo sila. Hoy kamahal subong sang diwal. Daw nagahamboy sa 400 tubtob 600 ang tagsa ka kilo. Di ba ginunyo na? Sige, kwa na ito, i-check na ito, kung okay na ang complainant. Kaya pamangkuto na ito ng alkalde sa Banwasang Valladolid. No? Kagahibalo na ito kung ano ang kamatuoran sini. Nga nagapanukot sa taga 20 pesos. May na problema, yung 20 pesos ginasukot sila isang complainant. Okay lang na siya, sir. Nga mabayad kami 20 pesos kada kilo sang diwal nga masalom namon. Ang importante, may baluan na namon kung diin magatupa ini. Kahit tungod nga daw linibo na ka kilo ng ilang nga nasalom nga diwal, daw wala man sila kuno maisyuan sang resibo sang taga Municipal Agriculturist Office dira bang kabyanan sa Banwa sang Valladolid. Sige. Daw damo man kadlaw sa pagtalakay kung sang diwal Sige lang bala. Daw. Basta importante. Ako nakatilaw kaya sang diwal ka namin gidya sang sabor sang diwal. Ang complainant Banwa. Bago lang sa kaabot halin sa pagsalom. Ang complainant kagagiina naga-istorya sa aton di sa telepono. Kung sa subong nag-request siya na isang gamay lang ang tsimpo. Kaya bago lang sa kaabot. Halin sa pagsalom daw naghapo-apo pato siya. No, tikaron dugay-dugay no, balikan naton ining complainant kay interview naton. Para nga makaibalo man kita kung paano nila ginasalom ang diwal. Daw nagagamit pa nisla sang kompresor. Daw gagamit pa nisla sang kompresor kay dalom pa diya nga dagat ang ilayang salumon. Dispes magkakuha o kung antes magkakuha sang sining sa buruso nga diwal. Season subong sang diwal. Diliwal lang nato sa sa magtakas ng manugsalom. Sus diliwal lang ni mga diwal nga paginason mo. Laba-laba gali ni iya nga magdiwal ni siya nga pabayaan mo lang mo na ako. Kag do magluad sa mga balas-balas. Kalaba gali no sang iya nga hindi ko kabalo kung dila gibay kung tiil kay amo nga ni silingko ano gibalay ni nagalabaw sa sininga pakinason dila bala ni o kung tiil kay may nagsiling nga tiil may nagsiling nga dila man. Sige balikan ko na kanang dugay-dugay mahatag ko ni sa pila ka mga importante nga mga panumdom no. Balikan naton mga kabyanan ang pagtalakay sa siniya nga isyu pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal disease. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kaberan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa 41 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. This time mga kaberan, i-try nato na be kung okay na ang complainant, no? Isinungalan niya to gani ang konseng complainant. No, manok salong gini siya or sige tanawon tabi kung okay na. No, may mga alias boy, no? Sige, si alias boy. Si alias boy Salom. Okay, sige abing. Dako na ara na si alias boy. No, tanaw nato nabi sa piyak nga linya. No, kag ipasaysay naton kung ano gid ang ila sini nga mga concern. Nga mga manugsalom sang lampirong dira sa Banwasa nga Valladolid. No, kay parang ma-plaster nato ni kag ipadangat man naton sa kay Mayor o kon sa kay Mayor Bibot Miravalles, no, sa piyak linya si alias Boy. Sir, mayong udto? Mayong udto man Bombo Daniel. Ikaw nagarepresentar sa mga manugsalom sang diwal. Daw ang information nga nabato namon diri, may concern kamo dira kay tungod nga nagabayad kamo sang tag 20 pesos kada kilo sa ginasalom nga diwal. Pero wala kuno sang resibo nga ginaisyo. Is that right, Mr. Boy Salom? Insakto gina Bobo Daniel. Muna siya ang hibubunot sa mga
pumuloy diri nga mga manugsadom nga ang kasakit bala nga kag ang ilang dako nga pamangkot kun nga ang legal ina bala ang pagsukot sang 20 pesos kada kilo. Okay. Apisar nga ang mga managsalom gintabayad sa aton nga LGU sang permit para nga makapanguha sang kag makasalom sang diwal. Aha. So bali ano ang sistema sa pagsalom sang diwal dira sa Banwa sang Valladolid? Bali bisan sino lang pwede makasalom? Ang sa legalidad nga ginatawag Bombo Daniel, naturalmente hindi pwede makasalom. Ang una best ang wala siyempre nakasikyar sang permiso or permit naging gawad sa aton nga banwa. Siyempre pagabayaran sa mga managsalom nga masalom sang diwal diri sa aton nga banwa. Okay. May proseso nga siyempre nga ipatuman sa paggawad sa mga clearance sa sa barangay pag kaangot sa permiso man mismo sa aton nga banwa para nga sila makasalom sang diwal sa gina-open sa boundary sa aton nga banwa. Pero ang paano ni siya ang sistema? Halimbawa kung may permit ka na nga magsalom sang diwal, makapanalom ka mo da sang diwal, ang inyo nga makuha, kamo naman na yung magbaligya sina. Kamo na bala magbaligya. Ang aton nga sistema, naturalmente pati kita sa gina-regulate sa aton nga Municipal Agriculture's Office. Oo. Ang aton now, nga siyempre na base sa aton nga layi, nga ang pag-open sang pagpanguha kaya may ara na siya Bombo Daniel nga ang breeding season kaya may ara nga pwede ma-harvest season. Isa nga tinion ang amo ni siyang talana nga binulan nga pwede na ma-harvest ang diwal. Okay. That is why nga ang aton nga banwa pagwa na siyang pahanugot na pwede na masalom ang diwal sa ilang base sa ilang pagpatuman, siyempre, ang nag-impusar sila sa layi na magawad sa permiso sa municipal permit, municipal mayor's permit or permiso para sa halin sa LGU natin para kung ikaw bilang managsalom sa diwal, makapanalom. Kag may layi dira ang ginabutang nga may na takna lang nga oras para sa pagsalom. Sa amon nga pag-insindi ang natalana nga oras magasugod lamang sa alas-7 ng aga hasta alas-11 ng ugto. So ang palagin na ang limitasyon sa mga managsalom sa within that period lang sila pwede makasalom. Ang going back sa mga palamangkutanon nga kung pwede lang makatagusto ang managsalom nga mabaligya sa ilang makuha or whatsoever nga gusto nila kung ano nila ang ilang makuha kay may pahanugot man sila. Apisarbi nga may permiso na sila, may permit na nga magpanalom, sa aton bala nga manubo nga pag paino-ino. Kung ako yung magsalom, nga sudanon ko lang niya, aberman da pananhon ko yung akong pagkuha, sang ako kuha nga ginsalom, di bala may ligwa na kita kung anhon sa inaya, kay ato na niya. Apisar nga tayad na kita sang permiso. Okay. So, let's say, mga pamangkot, kung pag gusto na kita, kung di kita magbakal, sa aton diri nga pagpanilag, kag saksi man kita sa nagakalay tabo diri sa mga nililigad nga inadlaw, siyempre ara dyan nga ang ang personal bala nga interest sa aton man nga mga kauturan nga ara na butang sa pwesto nga may ara sila ya kapasidad sa pagmanipular sa tanan ilabi na ginandra sa MAU office naton sa Municipal Agriculture's Office na siyempre sila ang nagakontrata sa mga iban kada nga mga bayar kag hindi malipod nga sila mismo may mga personal mga transaksyon nga sila nagabakal. So, sir. Hello sir. Hello sir. Ambot mo silingon nga sa ang mga nagakuha daya sang ang nagapangwa da sang diwal ang nagakumpra rather sa napangwa nga diwal taga-draman sa Municipal Agriculture? Oo, hindi manigar nga may ara sa ila. May ara.
nga miyembro sang ara dira sa ila opisina at sa mga butang pa nila butang tatanga aligasyon ini pero pwede gid ma-justify sa mga katawhan diri sa mga pumuluyo nga involvado sila sa transaction. Okay, hello sir. Pero way masiguro sang problema kung ang presyoanay daw, pila ang presyoanay sini sa baligyanay sang mga nagapang salom, sir? So far, Bombo Daniel, ang presyo subong kay ang gina-regular Manila kung pila ang ipadalagan na presyo. So far, subong, ang nagalakati nga presyohan ay ang 4 kilos ang diwal, 350. Pero, ang konsaderi sa ila, sa puno, nga ginatawag bala naton, so 300 lang ang dagdaganay, meaning to say, ang butsulingon nga pagtaka sa mga manugsalom diri sa halin sa dagat, sabay pasaka diri sa takas. Ara na ang masubo pa ni Bombon Daniel, ang wala man data na i-question. Kung whoever kay sino man na may mabakal, kag ang wala gid problema kay ang gina-allow nila o kanang ginapanugo kanila nga magpamakal ang na klase man nila nga taga Dulindan gid wala man sang iba nga pangayaw nga makabakal. Ang pinakadako di nga pamangkot kay ang sa tipo na makasaka na ang aton nga mga manugsalong nga mga kaluluoy nga agwanta sang tugnaw sa tunga sang lawod pagkasaka nga makwa na ang diwal ila ini pagakiluhon Bombodan. Naintindihan naton nga for purposes para nga ma-monitor man naton kung pila ka tonelada, kung pila ang volume sang production nga ginatawag. Naintindihan ng ina naton nga ubra ina sang aton nga Mau office. Pero ang pinakasakit dira nga parte nga ang kinahanglan nila magkuha sang additional nga 20 pesos kada kilo sa kuha sang isa ka ordinaryo nga manugsalom. So amo na siyang pinakadako nga palamang kutanon nga ginapamangkot sa mga pumuluyo labi na sa mga manugsalom. Kung sa diit paano nila ma-justify ang ina nga ginakuha. Hello sir. Kada kilo. Yes, kagula labot sila, among tong hambal mo tag 20 pesos kada kilo. Kagula labot sila, wala sila sang resibo ang gina-isyo. Amo yun ang pinakadako nga palamang kotanon. Kaya hindi naman kita guro ignorante. Nga siyempre, kung ginasukot kita sa gobyerno, kinahanglan may ara gidya panabang nga may i-issue nga resibo. Kung sa legalidad nga ginatawag, hindi bala bombodahan. Okay. Hello, Sir Boy. Bali siguro dili lang kita matutog sa ining ginasiling mo nga ginabayaran, nagabayad pag sila sang taga 20 pesos kada kilo kay kung sa baligyan ay kung sino man ang nagabaligya kung halimbawa nga nagabakal rather kung sa ara man sa sama nagatrabaho sa Municipal Agriculturist Office or sa diin man siya sa Valladolid. Ang importante yang kung insakto man lang ginabayad sa manugsalom siguro sa presyon ay daw wala man sa problema daw di lang kita siguro sa may bayran na isang taga 20 pesos kada kilo. Insakto kagida Bombodan. Amo gina siya ang hibubunot sa mga pumuluyo kagida ginagid sa manugsalom. Kay ang dako bala nga palamang kutanon ang tanan nga mga pumuluyo kag mismo ang mga manugsalom, they had tried to question, nagamangkot, and even ang tanan nga mga staff nga involved, gintamangkot, wala man sila sang konkreto nga isabat. Kung ano, kag ilabi na din, isa nakakongkrito nga ebidensya nga wala sila naga-issue sang resibo. Okay. Kaya wala din problema sa mga manugsalom kag ari pag-ibomboda. Hello, boy. Yes, Bombodan. Sir, ang ining issue nga ini, may ideya na di si Mayor Miravalles? Amo lang gid na ang pinakadako nga question nga ginakulbaan namon nga ang madabot sa punto bala-bala base nga irason pa nila nga sugo ni Mayor. Ano naman kita balasang mga panalambiton balasang iban nga magtabunay lang balabuli. Nga magtuduanay lang kung sino. Siyempre kabalo na kada sang work around kung anong matabo nga amo na. Pero ang sakit lang gid realidad ni siya kag pila na ka inadlaw. I don't see any reason guro Bombodan nga hindi man ni malikom sa
local government officials natin ilabi na ginangaton nga Sangguniang Bayan members. Kag ang pinakadako nga pamangkot dire, inibala legal, inibala may nabalay nga ordinansa, inibala may nagakaangay nga ordinansa nga naaprobar sa Sangguniang Bayan nga ginapahanugutan ang Sangguniang Bayan nga magkolekta sang 20 pesos kada kilo sa makuha nga diwal nga halin sa may dagat. Sige. Bala nga mga palamangkutanon bala Bumbogoy. Sa subong sir, ano kadamo gid ang diwal nga makuha dira sa tagsa ka adlaw kay sa nagdigad to do una gitong adlaw nga pagkuha da sang mga diwal do sa report sang Banwa sang Valladolid do naglabot sa 2.5 tons sa isa lang kadlaw. That is correct, Pambudan. Grabe ang bugaya bala sang abonansya nga ginhatag sang mahal nga makaapo diri sa aton banwa. Amo na balatan ang aton nga pasalamatan gid kag nagapasalamat gid ang mga pumuluyo naturalmente kay bugana nga grasya nga halin sa makaako sa babaw. Kag kabalo ka nga kadamo na ina sang sitwasyon, kag kadamo na sa mga scenarios bilang nga natabo before nga ang the moment bala nga gina-intrahan gani sa mga malain nga may mga malain nga mga motibo, especially bala nga may mga pagpaminta sa napatinisar nga bugana nga grasya bombodan. Kabalo kabala sa pagpamatuod ang iba ng mga katigulangan diri sa banwa. Ilabi na diri ang pumuluyo sa barangay Talaka ang nasakop diri subong sang diwal. Damo bisang maka-attest kag makapamatuod nga nagasunggod ang grasya nga ginabugay. Kay way back sa mga 4 years ago, nahimo na ini nga ginaawayan man na issue man sa media, kadamo man sa mga intra nga hindi maayo bala nga sa pag long before pa ni ang nagakatabo nga ti ari naman nagbalik naman kita sa naman sa dati nga amo ni bala nga wala ma-resolve nga mga issues. Di ba ang dira sa inyong banwa magluwas sa diwal daw bugana para sa nylon shell sa una? Ang hindi guro specifically nga nylon shell ang amon banwa bugana dito sa amo ni ang seasonal kag ang pinaka-rare nga makita ng diwal. Diwal. Kag mga tahong kag ang mga pakinason amo na sa banwa sa Valladolid. Ang masakit lang ni Bombodan nga amo na nga unresolved nga issue ni siya nga wala lang gid matagaan sa lupangod. Madiparahan ng ini kung mag-ara naman mag-abot ang season ng diwal kagabalo ka ang robaton sa mga sigulangan nagasunggod ang grasya kung ginaintrahan sa mga amo ni nga pagpamintaha. Kay 4 years ago nadula na ni ini nga bugana. So amo na siya ang ibubunot sa mga ari ilabi na gid ang diri sa nasakupan nga barangay bala. Kay anti ang mga katigulangan hindi tanay ang maligar nga sila na iya may mga hurubaton nga hindi taman maexplikar. Pero ang masubo dire ang ultimo nga mga pumuluyo nga piyado kag wala okay ginatani ang base sa ibubunot sa mga manugsalom diri bala mga divers nga involved wala man na problema kay kun law abiding kita nga mga pumuluyo maobligar man kita sang whatever da ano da ang nagakaigo nga kinahanglan aton nga iobligahon aton. Sir, siguro ang punto mo diri why man sang problema hindi kun basta legal lang ang tanan no. Ang mga manugsalumdra mabayad ba na basta makita lang nila nga patod ba lang padulungan sa kwarta kahit ano mo man lang 20 pesos bayad mo kada kilo. Kung ang bilis ang kada kilo 300 manti gamay man lang mabuhin sa imo yang 300 pero ang masakit lang dira kung hindi mo na hibaluan kung di nagapadulong ini kag ang pinaka worst pagid basi illegal man kay way man sa ordinansa. In fact na Bombodan kag akit gan ang pinaka ultimo na gilamit naton nga sa lohiko bla naton nga pag-insindi bilang tao. Kung nagasakop kita dapat may ara man panabang may ara gid kita sang ipresenta nga resibo kay ti ara kita sa gobyerno
ano na di karon ang pagtawag sa transaksyon nga ginabayaran nga wala sang resibo. Amo na bala ang dako da nga palamang kutanon kag ari dapat man nga ano man bala maka-create man bala consciousness kag awareness sa aton nga kaniyang bayan members. Sige sir. In a way, okay naman na explicar naman ang tanan kag naintindihan naman naton kag sang mga tagpalamati kung ano gid ang pinakapunto sina diri. Ginatry ko nga ma-interview si Mayor Miravalles para nga padangat ang ini nga concern sa iya mismo direkta gikan sa akon kag direkta sa imo bilang isa man ka concerned citizen, isa ka complainant ka nagpadangat sa sini nga concern diri sa Bombo Radio, pero out of coverage area pa iyang cellphone, tingwaan ko gid nga malabot ni siya karon antes magtapos ang ini nga palatuntunan para nga maklaruhan ang mga pumuluyo da sa Banwasang Valladolid. Sir, salamat gid sa imong oras. Salamat na Bombodan. What about tinguan tabi ma-reach out ang aton nga municipal agriculturist officer? Okay. Kung may ara ka bisang number dira sa number nila, kaya kung sinong ang inyo nga municipal agriculturist, no nga ma-forward diri sir para nga at least makuhaan man naton sila sang ilang side. Kay sa akon nga pagpati Bombodan, amo na bala sa ginambal sa pagpanguna pa lang sa imong programa nga perhaps base nga likom ini tanan sa ibalo sa aton mga mayor. Oo. Nga amo na bala nga ginagamit lang tag even sang mga nagligad nga mga inadlaw nga ginagamit Manila nga ang poder bala nga mambala nga kay order ni mayor. Kay tugo ni mayor nga wala na base sa legal ang tanan. Okay. Sige sir. No, kay base makakuha kita dira sang number no sang aton municipal agriculturist dira sa Banwasang Valladolid. Kag pwede pa gid guro Bombodan ang aton nga mga sangguniang bayan members man. Kung mapaathag Manila kung may ara dira nga nabalay nga layi nga nagapahanugot sa mga amusina nga patigayon ang aton nga Mao office. Aha. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag may udto sa liwat. Salamat man Bombodan. Dapat yan mga kabayan si alias Boy, no? Iyagin padangat ang ini nga concern, no? Wala kita ianay mag or hindi kita anay magtudlo sa kung sino ang may kilabtanan sini o kung makasiling nga may anomalya sa sini iyang mga pagsukot dira sa nagapanalom sang diwal. Kaya ato na nahihibaloon, no? Basi may araman sang ordinance nga nagapahayag nga sa tagsa ka mga manugsalom dra sang diwal, mabayad sila sa taga 20 pesos sa tagsa ka kilo nga ila makuha. So kung mag-contact naton mabumbulyan basi makatigayon ka sa municipal agriculturist no sa Banwasang Valladolid para makuha naton sang pahayag kung sino gid man nga nagamando sini kag kung ano nga kasuguan no ang nagapabakod sa sini nga mando nga magbayad ang mga manugsalom sang diwal sa taga 20 pesos sa tagsa ka kilo nila nga makuha. No, araw ng aton Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Enero 28, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Disbarment at pagbawi sa ibibigay na retirement benefits kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, apela ng political party ni former Senator Bongbong Marcos Jr. Ang Commission on Election Commissioner Rowena Guanzon nakatakda raw na pangalanan sa araw ng Lunes ang politikong nakikialam sa desisyon ng poll body sa disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. Ang NCR, Batangas, Cavite, Laguna at probinsya ng Rizal nakakaranas na raw ng downward trend sa COVID-19 cases ayon po yan sa Okta Research Group.
Ang Commission on Population naman aminadong hindi nangyari ang kanilang initial projection na UP trend sa populasyon. Samantala, ang Bureau of Customs may lead na rin sa kung sino ang nasa likod ng death list laban sa mga kawani na sangkot sa korupsyon. At sa international news naman, ang Amerika at kaalyado nitong bansa bumabalangkas na ng contingency plan sakaling matuloy ang sanksyon nito na pagpapahinto ng gas supply sa Russia kapag nilusob nito ang Ukraine. At para naman sa ating sports balita, LeBron James at Kevin Durant na piling maging team captains sa NBA All-Star Games. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasi. At ako naman si Bombo Everrico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nais daw paimbestigahan at maparusahan ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP itong si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon dahil sa anilay illegal leaking ng kanyang boto hinggil sa kinakaharap na disqualification case ng presidential aspirant na si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay matapos na sabihin ni Guanzon sa isang panayam na bumoto siya ng pabor sa disqualification case laban kay Marcos at isinumiti nito ang kanyang ponensya noong Enero 17 ng taong kasalukuyan. Pero kaayon kay Attorney George Briones, ang General Counsel ng Partido Federal ng Pilipinas, fake news daw ang pahayag nito ni Guanzon gayong wala pa namang nabubuong desisyon ang COMELEC First Division. Dahil sa anilay pag-leak ni Guanzon ng kanyang unpromulgated dissenting opinion, marapat lamang daw na madisbar ito at hindi nabigyan ng kanyang retirement benefits at lifetime pension sapagkat sinira raw nito ang reputasyon ng institusyon. Pinuna rin niya ang aniyay double hearsay at pure chismis lamang daw ang pagsasabi ni Guanzon na sa kanyang palagay ay mayroong nangingialam sa trabaho ng COMELEC First Division. Ayon pa kay Briones, dapat kondenahin ng Supreme Court ang asal na ito ni Guanzon. Pinaratangan pa nila si Guanzon na umano'y dilawan dahil sa naging desisyon nito. Nauna na ngang sinabi ni Guanzon na mayroong moral turpitude sa disqualification case laban sa dating senador base na rin sa mga ebidensya at umiiral na mga batas. Samantala, update naman dahil si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na nakatakda raw na pangalanan sa araw ng Lunes ang politikong nakikialam sa desisyon ng poll body sa disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. May update si Bombo Gerald Uleb. Tama ka dyan, Bombo Everly, dahil sa araw ng Lunes ay ibubunyag daw ni Commissioner on Elections, Commissioner Rowena Guanzon, itong sinasabi niyang politika raw na nakikialam sa desisyon ng disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Guanzon na posibleng sa Lunes niya papangalanan itong naturang personalidad. Una nang nagbanta ang commissioner na kapag hindi mailalabas itong desisyon bago ang araw ng Lunes ay talagang papangalanan niya itong mga personalidad na nakikisawsaw daw sa pagdedesisyon ng dalawa pang commissioner. Sinabi ni Guanzon na may natanggap itong impormasyon na mayroon talagang gustong mag-impluensya sa mga commissioners dito pa rin sa pagdedesisyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating panayam kanina kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Tama yan, kasi nga malapit na ako magretiro, ako ang presiding commissioner, pero yung ponente, yung sumusulat ng resolusyon, ay hinijack niya yung resolusyon, si Commissioner Perolino. Ayaw niya ilabas. At wala siya explanation sa amin. Nag-meeting man ng NBank, wala siya explanation sa akin o sa kasama naming commissioner kung bakit. Dahil wala naman siyang sakit. Wala naman siyang COVID na siya niyang naging dahilan nun na may COVID daw yung abogado niya. 18 araw na. Ang limita sa aming rules ay 15 días lamang. Hindi pa niya nilalabas. Kaya klaro na sa akin na may pumipigil sa paglabas ng resolusyon na ito. Dahil ako ay magre-retiro, iniisip nila hindi na mabibilang yung disqualification vote ko dahil ako ay magre-retiro. Hindi po tama yan. Respeto lang sa presiding commissioner. Dapat ilabas nila resolusyon nila kahit anong boto nila. Hindi po ako dissenting doon. Separate opinion. Separate? Ibig sabihin yan yung boto ko. Dahil hindi ko naman alam kung anong boto niya eh. Obvious ba na ang boto niya ay hindi pareha sa akin? Ba't ayaw niya ilabas? Hindi ko rin alam yung boto ng isa pang commissioner. Bakit hindi pa ilabas yan para makapag-appeal na sila?
Mas maganda pa, ma-disqualify na yan si Marcos Jr. ngayon, kaysa ma-disqualify siya sa Supreme Court na malapit na eleksyon. Pag doon pa siya ma-disqualify na malapit na eleksyon, abay, tagilid na siya. Kaya dapat nga sila mismo nagsasabi na rin na ilabas na sana yan para kung matalo man kami, makaapila kami. Kahapon nga nang aminin ni Commissioner Guanzon na bumoto ito pabor dito pa rin sa disqualification ni dating Senator Bongbong Marcos. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Gerald, kasunod nga ng mga naging anunsyo nitong si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon simula kahapon, nagsabi yung Partido Federal ng Pilipinas, yung partido ito ni former Senator Bongbong Marcos na posible daw na nais nilang ma-disbar itong si COMELEC Guanzon. May reaksyon na ba ang COMELEC Commissioner pahinggil dito, Bombo Gerald, as of the moment? Wala pa, Bombo Dave, pero yun sinabi ni Commissioner Ferolino kasi, ito lang yung simpleng naging sagot niya dito naman sa naturang issue, yung paglalabas ni Commissioner Guanzon ng kanyang desisyon ay ito nga talagang pinanindigan niyang huwag munang maglabas dahil separate kasi ito paglabag daw yan sa subjudice rule dito sa COMELEC. So dapat ay yung decision muna yung maunang ilabas, yung sinulat nung talagang yung magsusulat yung ponente ng naturang desisyon bago ilabas yung kanilang kanya-kanyang desisyon, Bombo Dave. Kasi ganyan naman yung karaniwang nangyayari dito sa mga desisyon pati sa Supreme Court. Ilalabas muna yung main decision, saka ilalabas yung dissenting, saka mga concurring na mga opinion or decision bago yung main decision muna bago itong concurring saka yung mga dissenting opinion. Yung nangyari ay nauna nga itong paglalabas ng desisyon ni Commissioner Guanzon na magre-retiro sa Pebrero 2. So may hinala siya na baka sakalang ilabas ito pagkatapos ng Pebrero 2 para hindi raw mag-count yung kanyang boto, Bombo Dave. Pero according naman kay Commissioner Ferolino, Bombo Gerald, may exact na ba siyang binanggit sa kung kailan maaari nilang ilabas yung kanilang mga desisyon hinggil dito sa disqualification case na kinakaharap nga ng former senator? Kasi ang binabanggit nga rin naman nitong si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nasa 18 days na daw, Bombo Gerald, magmula nang nairaffle sa kanilang division itong naturang disqualification case, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, pero yun nga ang sinasabi nitong si Ferolino, mayroon daw siyang abogado, mayroong isang staff na nagkaroon ng COVID. Kaya naman ay siguro hindi na nila i-count yung panahon na yon dito sa 15 days. Yung kanyang pag-quarantine syempre at yung pagkawala niya dahil dito sa pagdedesisyon ay yung araw na yon hindi naman nakapagtrabaho, hindi counted dito sa bilangan. Yun siguro yung kanilang basihan ngayon, Bombo Dave, kaya hindi pa naglalabas. So talagang 15 days yung sinasabi ni Commissioner Guanzon pero hindi pa nailabas. Inaasahan na ngayong araw ilalabas, Bombo Dave, yun yung sinasabi niya kahapon, itong si Commissioner Guanzon. Kaya kapag hindi na ilabas ngayong araw, sa Lunes ilalabas yan, talagang ilalabas din niya yung pangalan ng politiko na sinasabi niya na pumipigil dito sa dalawang commissioner na ilabas yung desisyon or yung nakikialam or nakikisawsaw daw itong naturang politiko na to. So hintayin natin kung sino talaga yung binabanggit dyan ni Commissioner Guanzon at kung ano naman ang reaksyon nung binabanggit niya dyan na Bombo Dave. So talagang hindi pa buo yung kwento ni Commissioner Guanzon. Tinanong natin kanina kung papangalanan niya itong naturang politiko dito sa ating programa kanina, pero sa Lunes na lang daw, Bombo Dave. Pero nabanggit niya rin ba kanina, Bombo Gerald, sa panayam mo kung ano yung magiging susunod na hakbang niya matapos pangalanan itong naturang politiko? Kasi ang binabanggit niya, may nangyayaring ang political interference sa napakahalagang proseso na ito, Bombo Gerald. Oo, abangan natin, Bombo Dave, kung ano yung susunod na hakbang ni Commissioner Guanzon dahil umaani na ng samot-saring reaksyon itong naging pahayag niya or yung paglalabas niya ng kanyang yung kanyang desisyon dito sa disqualification case ni Senator Bongbong Marcos at posibleng yan na daw yung last na desisyon na kanyang gagawin dito sa kanyang karir na
bilang abogado naman, commissioner ng COMELEC, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. Sa kaugnay pa ring balita, ikinalulungkot naman ng kampo ng mga petitioner sa Ilagan et al. Versus Marcos disqualification case ang naging revelasyon ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon patungkol sa takbo na kasalukuyan ng kaso sa First Division ng Paul Body. Sa isang panayam, sinabi nga ni Attorney Howard Calleja na bagamat saludo siya sa pagiging totoo at tapat ni Guanzon, ikinalulungkot naman niya ang isiniwalat nitong umano'y political influence at manipulation sa magiging desisyon sa disqualification case na inihain ng kanyang mga kliyente laban sa presidential aspirant na si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gayunman, umaasa pa rin siya na sa magiging neutrality at independence ng iba pang mga commissioners at maging sa buong COMELEC mismo. Ipinapanalangin din nila ang nagagalangin ng Commission on Elections ang kanilang mandato sa pagkakaroon ng isang patas, tapat at makatotohanang halalan. Habang hinihintay naman nila ang magiging desisyon ng COMELEC First Division, sinabi ni Attorney Calleja na umaasa sila na ito ay magiging totoo sa itinatakdan ng batas at hindi mahahaluan ng anumang impluwensya o pressure. Nauna na ngang sinabi ni Guanzon na mayroong ang political interference na nangyayari sa ngayon sa naturang disqualification case, kaya nagkakaroon naman ng delay sa release ng desisyon hinggil dito. Nakakaranas naman ng downward trend ang naitatalang bagong COVID-19 cases sa National Capital Region, kasama na rin sa mga probinsya ng Batangas, Cavite, Laguna at Rizal. Ayon sa Independent Research Group na OCTA. Ayon kay OCTA Fellow Dr. Guido David, base sa mga indicators, pasok na sa kategorya ng moderate risk ang Rizal, habang ang National Capital Region, Batangas, Cavite at Laguna naman, maging ang Quezon ay nasa high risk. Base sa datos ng pamahalaan, ang Rizal ay ang may pinakamababang reproduction rate na nasa 0.69 sa mga probinsyang napapabilang sa Calabarzon Region hanggang noong Enero 27 ng taong kasalukuyan, habang ang Quezon naman ang siyang may pinakamataas na nasa 1.35. Samantala, ang reproduction rate naman ng NCR ay pumalo sa 0.52 nitong Enero 27 mula sa 0.63 na naitala noong Enero 26. Pagdating naman sa average daily attack rate, ang Cavite ang siyang may pinakamataas sa buong Calabarzon na nasa 32.66 na sinundan naman ng Laguna na may 31.96. Ang Quezon naman ang siyang may pinakamababa na nasa 11.13. Sa pagdating naman sa positivity rate, ang Quezon at ang Laguna na may 45% ang may pinakamataas sa Calabarzon. Ang CIDG nakatutok na rin sa isinasagawang investigasyon sa nawawalang 20 mga sabungero. Maki-update tayo mamaya, yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hindi naniniwala ang isang consumer group na numinipis na rin o kumukonti na rin ang supply ng asukal sa bansa. Ayon kay dating Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary at kasalukuyang Laban Consumer Incorporated President Attorney Victor Dimagiba, sapat pa naman aniya ang supply ng asukal dito sa Pilipinas. Base aniya sa statistics, wala naman talagang problema pagdating sa supply at demand ng asukal. Kaya hindi aniya ito dahilan upang sa gayon ay magtaas din ng presyo ng asukal sa kasalukuyan. Puna ni Dimagiba, kapag tumataas kasi ang presyo ng asukal sa ibang mga bansa, ay lumalabas na tila nakikigaya rin ang Pilipinas sa mga bansang ito. Samantala, update naman ang CIDG nakatutok sa investigasyon sa mga nawawalang 20 mga sabungero. May update pa si Bombo Anali Sobirano. Nasa 20 sabungero na ang naiulat na nawawala hanggang sa ngayon.
Ito'y matapos iulat ng PNP-CIDG na may 10 sabungero pa ang nawawala sa Laguna at Maynila. May 10 sabungero din ang nawawala sa Bulacan. Sinabi ng PNP na pinapaigting na ngayon ng CIDG ang kanilang investigasyon sa mga nawawalang individual. Base sa impormasyong natanggap, mahigit 8 buwan nang nawawala ang 10 sabungero sa Bulacan at nanggaling din umano sila sa kaparehong cockfighting arena sa Santa Cruz, Laguna na pinuntahan din ng ibang sabungerong nawawala. Nabatid na naunang napaulat ang 4 na sabungerong nawawala sa Santa Cruz, Manila noong January 13. Sinundan ito ng isa pang insidente ng 6 na sabungerong nawala sa Maynila sa kaparehong araw din. Paliwanag ng PNP Chief, sinisilip na nila ang pattern ng insidente at inaalam din nila kung may sindikato ang nasa likod ng pagkawala ng mga nasabing sabungero. Bombo Anadi, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, hindi na muna palalawigin ng Department of Transportation o DOTR ang mobile vaccination drive sa May Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon kay Transportation Undersecretary Artemio Tuazon Jr., ito ay dahil ang kanilang mga vaccinator sa PITX mula sa Metro Manila Development Authority ay mayroon aniyang iba pang commitments matapos ang pagbabakuna sa naturang vaccination site. Sinimulan nga ang vaccination drive sa PITX noong January 24 at magtatapos naman yan ngayong araw, January 28. Ayon pa kay Tuazon na nasa average na nasa 250 katao kada araw ang naseserbisyohan o itong mga natuturukan ng bakuna sa isinasagawang mobile vaccination drive. Sa ngayon ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DOTR sa MMDA para makapagpabukas pa ng mas marami pang mga vaccination sites sa iba pang mga lugar dito sa Metro Manila. Ang Commission on Population naman aminadong hindi nangyari ang kanilang initial projection na uptrend sa populasyon. May update si Bombo Dennis Hamito. Inamin nga ng Commission on Population Development o POPCOM na hindi nangyari ang una nilang naging pagtaya ukol sa population growth para sa taong 2020 at maging 2021. Ayon kay Undersecretary Juan Antonio Perez III, bagamat alam nilang bumagal ang pagdami ng mga ipinapanganak at nag-aasawa bago pa man ang pag-iral ng lockdown, higit naman ang pagbagsak ng naturang bilang nung mismong nagkaroon na ng mataas na alert level sa ilang bahagi o sa kabuuan ng ating bansa. Ang dating bilang, Bombo Day, Bombo Ever, na ipinapanganak taon-taon na halos 200,000 ay sumadsa dito ng 115 na lamang. Habang ang mga nagpapakasal na dati ay halos kalahating milyon kada taon, ay naging 240,000 na lamang, halos kalahati, ang naitatala doon sa kanilang entry ng mga registered na ikinakasal sa dalawang magkasunod na taon. Pero ayon kay Perez, blessing in disguise pa rin ito dahil sa isinusulong nilang family planning, ngunit ang problema, hindi umano natutupad ang nilalaman ng mga programa, kaya hindi healthy ang pag-iral ng mga sariling pamamaraan ng family planning. Mainam umano na magabayan pa rin ang mga tao ukol sa magiging sistema ng kanilang pagpapamilya kung paparamihin o mas kaunti ang magiging mga anak sa mga inaharap na panahon. Ang importante umano ay magabayan ang mga mag-asawa, kaugnay pa rin ng tamang sistema na may palugit at meron ding mga isinasaalang-alang ang mga bagay na nakapaligid sa kanila. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:20 na ng tanghali at ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Sa kaugnay pa ring balita mga kabombo, nakitaan naman ng decreasing trend ang bilang ng mga registered live births sa nakalipas na 8 taon kung saan noong 2020 nga po ang may pinakamalaking pagbaba sa 8.7%. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Base nga po sa datos ng PSA, nakapagtala ng minus 14.6% sa registered live birth sa nakalipas na 8 taon. Noong 2020, nasa 1,528,000
38,684 ang kabuuang bilang ng mga registered na live births. Mas bababa ito sa 1.7 mahigit na noong naitala naman noong taong 2012. Sinabi pa ng PSA na ang average ay 4,177 na sanggol ang ipinapanganak kada araw o katumbas ito ng 174 na sanggol kada oras o humigit kumulang naman 3 sanggol ang naipapanganak kada minuto. Base sa pag-aaral, mas maraming lalaki ang ipinapanganak kesa naman sa babae. Kaya naman, ang sex ratio sa mga sanggol sa ngayon ay 109 males sa kada 100 females noong taong 2020. Samantala, ang ang mga grupo ng guro naman ay hinipok ang mga senador na aprobahan na ang tax exemption bill para sa honorarium ng mga magseserbisyo para sa halalan. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Hinikayat ni Assistant Minority Leader at ACT Teachers Representative Franz Castro ang kanyang kapwa mga mamabata sa Senado na pabilisin ang pagpasa ng Senate counter bills sa naaprobahang tax exemption bill para sa lahat ng mga individual na nagaserbisyo para sa local at national elections. Ito ay upang agad na maipatupad ang implementasyon nito sa darating na halalan sa buwan ng Mayo ngayong taon. Ayon kay Castro, karamihan sa mga voluntaryo na nagaserbisyo sa halalan ay binubuo ng mga guro mula sa mga publikong paaralan. Aniya, ang pagkatanggal ng 5% na buwis sa mga honoraria at allowance ng mga ito ay makatarungan lamang sa kabila ng mga panganib at mas mahabang oras ng serbisyo na kanilang ginugugol tuwing butuhan dahil sa pandemyang kinakaharap ng bansa. Paliwanag niya, hindi daw kasi tama ang pagpapato nito sa mga allowance ng poll workers dahil ang mga allowance aniya na natatanggap ng mga ito ay pawang mga reimbursement lamang ng kanilang mga ginastos. Binigyang diin din niya na ang paglalagay ng buwis sa honoraria at allowance ng mga ito ay tila sumisira sa diwa at hangarin ng Election Service Reform Act na layunin na bayaran ang naging paghihirap ng mga taong nagaserbisyo tuwing panahon ng eleksyon. Nakasaad sa Election Service Reform Act na dadagdagan pa ang honoraria, allowance at iba pang compensation ng mga election volunteer, ngunit nang dahil anya sa kakambal na panganib na dala nito dahil sa pandemya ay karapat-dapat lang anya na mas taasan pa ang sweldo at tanggalan ng buwis ang mga ito. Magugunita na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill 9652 o ang Act Exempting from Taxation the Honoraria Allowances and Other Financial Benefits of Persons Rendering Service During Election Period, alinsunod sa layunin ng Section 32 ng National Internal Revenue Code of 1997 noong Agosto 23, 2021. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga balita naman mga kabombo at mga ka-Star Nation, sa probinsya ang Bureau of Customs may lead na rin sa kung sino ang nasa likod ng tinatawag na death list laban sa mga kawani na sangkot sa korupsyon. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Inamin ni Bureau of Customs Commissioner Ray Guerrero na hawak na nila ang lead upang basihan sa kanilang gagawin na security at legal actions laban sa mga nasa likod ng death list ng 14 na kasamahan sa trabaho na nahaharap sa aligasyon ng korupsyon. Pag-amin ito na opisyal patungkol sa kung ano na ang naabot ng ahensya kung pag-uusapan ang pagbibigay proteksyon sa kanilang mga tauhan na nais likidahin ng hindi binanggit na grupo. Sinabi ni Guerrero na tanging sa pagitan lang nila at ng ilang mga investigador mula sa hanay ng NBI at PNP ang hawak ng mga sensitibong impormasyon upang tugisin ang nasa likod pagpaslang sa kanilang kasamahan na si BOC Manila Container Port Section 1B Chief Eudis Nerpio sa Binondo, Maynila noong 7 ng Enero taong kasalukuyan. Paliwanag ng opisyal na bagamat patuloy naman sa kanilang mga trabaho ang napag-initan nila ng mga kasamahan, subalit pinakiusapan ang mga ito na magdubli ingat pa rin habang mayroong koordinasyon sa PNP at NBI. Maguguritang nasa 13 pa na BOC officials ang umunin nasa listahan na likidahin, kaya ganun na lang ang kanilang pag-iingat upang makaiwas sa anumang panganib sa buhay. Ongoing investigation, may mga leads na rin kami na tinutumbok pero hindi muna namin bibigyan kayo ng detalye dahil baka ma-compromise yung operations namin. In the meantime, pinaalalahanan na namin yung mga empleyado namin na mag-ingat. Humingi na rin kami ng tulong sa ating mga law enforcement and investigating agencies para tulungan kami sa investigasyon sa paghuli ng mga salarin. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio, Bombo!
4 na katao naman ang arestado dahil sa illegal na pagbebenta ng hindi rehistradong antigen test kits. May detalye pang Star FM Cebu. Inaresto ng masakop ng National Bureau of Investigation ng 4 na individual sa magkahiwalay na entrapment operation sa lungsod ng Cebu at Mandaue. Ito'y matapos iligal na nagbebenta ang mga ito ng hindi rehistrado na rapid antigen test kits sa online. Isinagawa ang operasyon noong Enero 25 at 26 kung saan kahon-kahon ng mga antigen test kits ang nakumpiska. Kinilala ang mga naaresto na sina Christine Linda Paodhon, Maria Juliet Dumadag, Jessel Faith Catarinen at Michael Seriola. Nahaharap ngayon ang mga naaresto sa kasong paglabag sa RA 9711 o ang Food and Drug Administration Act of 2009 in relation to RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bilang naman ng mga nahawaan ng HIV sa Western Visayas, lumobo na raw ng halos 300%. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Lumobo na ng halos sa 200% ang kaso ng HIV at AIDS sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Rollo Vincent Laguna, pinuno ng Technical Section ng Commission on Population Region 6, sinabi nito na noong 2016 nasa 1,592 ang mga nawaan ng HIV at AIDS sa Western Visayas. Ito ay tumaas ng halos sa 200% sa pinakauling tala na umaabot na sa 4,747. Pinakamarami naman na nahawaan ay ang mga homosexual na umaabot sa 2,570 at nasa edad 25 hanggang 34 taong gulang. Sa ngayon, umaabot sa 499 ang namatalda sa HIV at AIDS sa rehiyon. Out of this data, of course, we see it both ways. One is because of testing, as a result of our advocacy efforts, because of massive testing in the region. When it comes to sex ratio, most of the cases are through homosexual sex, unprotected sex. Si Roylo Vincent Laguna, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Bumabalangkas na ng contingency plans ang Estados Unidos at ang kaalyado nitong mga bansa sakaling matuloy ang sanksyon na pagpapahinto nito ng gas supply sa Russia kapag nilusob nito ang Ukraine. Malaking bahagi ng Europa, partikular na ang mga negosyo at mga kabahayan ang inaasang mahihirapan sa oras na inihinto ng Amerika ang pagsusupply ng main pipeline ng Russia. Ayon sa senior White House officials na tinatalakay na anya ng US at ng mga kumpanya ang pagpapabilis sa naturang output at humahanap na ng alternatibong sources ng natural gas na maaaring mariroute sa Europa. Subalit tricky anya ang malaking intervention na ito dahil inaabot na maraming taon ang pagpapatayo ng mga bagong pipelines at gas liquefaction facilities. Lalo pa ngayon na dumaranas ang Europa ng major strains sa energy supplies, mababang inventories at mataas na presyo sa gas na pinangangambahang kasabay pa ng winter season. Inilarawan naman ni Nikos Chafos, ang energy expert ng Center for Strategic and International Studies, na catastrophic sakaling ituloy ng US ang planong complete shutdown sa energy exports nito sa Russia. Bombo Sports News. Napili si Los Angeles Lakers superstar LeBron James bilang NBA All-Star Game captain sa 5 magkakasunod ng season. Si James kasi ang siyang nakakuha ng pinakamaraming boto para sa Western Conference. Samantala sa East naman, si Brooklyn Nets star Kevin Durant ang siyang may pinakamaraming boto na nakuha, dahilan para siya na rin ang kanilang magiging team captain. Sina Durant at James ay napapabilang din sa 10 mga manlalaro na binotong mapasama sa starters para sa February 20 game sa Rocket Mortgage Fieldhouse. Sa susunod na linggo naman, nakatakdang pangalanan ang mapapasama sa All-Star Reserves. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines.
disbarment at pagbawi sa ibibigay na retirement benefits. Kaya Commissioner Rowena Guanzon apela ng political party ni former Senator Bongbong Marcos Jr. Si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nakatakda raw na pangalanan sa araw ng Lunes ang politikong nakikialam sa desisyon ng poll body para sa disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. Ang NCR, Batangas, Cavite, Laguna at probinsya ng Rizal nakakaranas na ng downward trend sa COVID-19 cases ayon po yan sa Octa Research Group. Ang Commission on Population naman aminadong hindi nangyari ang kanilang initial projection na uptrend o pagtaas sa populasyon. Samantala, ang Bureau of Customs o BOC naman mayroon ng rin nga lead sa kung sino ang nasa likod ng death list na laban sa mga kawani na sangkot umano sa korupsyon. Sa international news naman, ang US at kaalyado nitong mga bansa bumabalangkas na ng contingency plan sakaling matuloy ang sanksyon na pagpapahinto ng gas supply sa Russia kapag nilusom nito ang Ukraine. At para naman sa ating sports balita, si LeBron James at Kevin Durant napiling maging team captains sa NBA All-Star Games. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon, Saskatchewan, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Kagbay alivyo, Santon Herbal Capsule. Aprobado sa sayantibiko, ginaendorso sa mga eksperto. Santon Herbal Capsule, ang kapsula na epektibo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Welcome sa palatuntunan mga informasyon sa ikayong lawas. Dulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule. Aton nga talakayon sa mga problema sa mga kababayan. Yes. When it comes sa gallstones, 3 to 4 times la nga mas apektado pag gallstone ang paghamalan. Tapos sa migraine headaches, isa man sila 3:1. Tatlo ka babay ang maka-migraine headache sa isa ka laki. Other problems sa mga babay, irritable bowel syndrome, urinary tract infection, kidney infection, or ining problema sa pyelonephritis. Tapos high blood pressure. Ang madamo nga babae may ara high blood. Amo ni mga pipila naton kag mga talakayan kag mga problema sa menstruation, siyempre hindi man pwede nga ang mga laki may problema sa na ano na karon be. Ang mga kababayan mostly ang nagaproblema sa na Dr. Arwin Doc Nelson. Text hotline sa mga gusto nga mag-text magpamangkot kay basahan na mo na. Yes, no, sa mga kauturan naton nari ang aton nga text line sa mga gusto ya mamangkot 0909-753-9000. Liwatan naton 0909-753-9000. Doc Nelson, may namangkot sa aton re bata niya 3 years old na. Permi siya nagpupo kag ang pupo Doc Nelson
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Kagabianan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bomboanay sa Udto. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time, kaupo na natin si Councilor Carl Lopez, ang committee chairman sa Committee on Environment. Makuha kita sang update sa kung ano na ang may kantanan sa gintalakay naton nga issue sa nagligad nga simana. Ang ining kahoy nga nagatungtong, nga nagasaklam siya mga kabyanan sa dalan sang Mansilingan Filisa. Mansilingan Filisa Road. Now initially, ang gusto nga matabo nga kuhaon ni siya ang kahoy para nga madiretso na simento ang dalan. Pero sa pag-abot sa opisina ni Councilor Carl Lopez bilang committee chairman sa Committee on Environment, ginbalabagan ini, no? Kay basi pwede malang nga masave nga masiminto nga hindi matandog ang kahoy. Kag ang isa sa mga recommendation is i-rebol ang kahoy, gabuto kuhaon na siya gabuton kag i-silo sa lain nga lugar. So ano nang pinaka-latest update subong daw na istorya na bala ni Councilor Carl Lopez ang kontraktor, ang aton nga city engineer, kung paano nga maubra na dang dalan nga masiminto, apisar pa nga hindi matandog ang nasambit ya nga kahoy, nga nagatindog dra, nagaisanon nga kahoy, nga nagatindog sa nasambit nga dalan. Yari sa piyakalinya, Councilor Carl Lopez, sir, mayong udto. Hello, sir. Okay. I-try natin liwat. Nautod siya. Okay, naka-mute siguro, sir, ang ibong microphone. Okay, si Councilor sa liwat may udto. Siling ko happy kag healthy nga ugtod sa inyo tanan.
Ang kahoy dito sa Barangay Mansilingan, no, nga isa ka bilog, ang una best sa pag-inspeksyon naton, ginhandawal naton nga kung pwede tani nga hindi lang pagpatyo ng kahoy, no, kay preserve naton ng aton nga dunan manggad, no, or environment. Pero sa pagtan-aw tagid liwat hambal sang kontraktor do budlay gid kuno nga medyusan nga hindi lang pagdiretsyon abi agi lang jutay mo na hindi gid siya pwede bombodan. So gintunaan naton na to, ginkadtuan naton ang upod ang si Senro sang bago Jirangaya, no, amo na silang sa DNR, nagtan-aw kami kung anong pwede naton himuon dito sa aton nga pag examine kinano naton nga pwede man siguro nga i-rebol lang, no, kapunon kuton mo ikag isaylo naton sa may barangay Pilisa kag dito itanoman naton liwat para nga hindi mamasalbar man naton ang kahoy dito kag mas masigi ang aton nga construction nga makadiretsyon na lang. So ang aton nga gina-target bombodan siguro dason simana ako mismo magaupod sa matanaw dito nga ma-sure naton nga masalbar gid ang kahoy kag isaylo dito. Ang mahimo ang aton nga DENR magabulig, no, matudlo kung paano mag-revolve sang insakto. Ang kontraktor amo ang makutkot sina bako nila na kag ikarga sa truck tapos isaylo kag itanom naman liwat dito upod sa coordination sa aton city engineer. Okay. Base sa inyo nga pagtan-aw, sir, bali posible pa siya no nga makutkot ang amo to kadako nga kahoy hindi man mabudlayan ang kontraktor sa pagkutkot sini. Ang akon pagtanaw basi medyo budlay pero ang yasang DNR naman nga pagtanaw kay mas kabalo sila, no, siling lahat pwede pa man na i-try naton sang saot dun mo na lang dayon. This will be the very first time nga may ara na makaribol kita kahoy nang natuntunan kay may ara kita actually bombudan ordinansya nga ginhimo ko nga care and love for trees na dapat dira why lang kita pang utod ng kahoy kundi kung pwede lang i-rebol, no, kaysa una hindi ta pwede ka ano mo kung may ara na permit sa DNR kinahanglan himuon mo na subong because of our ordinansya pwede ta nga makatan-aw gid anay sa Mayo kag ang City Council makambal man kung paano gid. Amo gani sir kay pagkatapos tublas ang interview nato sa Nagligad ginbalikan ko man to ginlantaw ang area siling ko daw kabudlag gid siguro kung magapabilin ni siya bisan butang tabi nga likawan lang abi isang salakyan na dira kay kung padayon nga magatindog siya na magadako pa ni siya nga magadako basi bala ang semento nga dalan iya mangyapon nga lukduhon lang kag magkala buka lang. Insakto man bombodan ang akon to nga ginatan-aw tani nga siling ko ti dako siya nga kahoy kanugon, no, tapos daw hindi siya high traffic kay hinay sa mga auto. Pero ang obserbasyon lang galing at pagka maghapon naga-traffic siya. Traffic ni tao pwede lang ka hinay-hinay tapos di ba saylo lang spiak. So amo na nasubong ang aton na desisyonan sa aton konseho sa aton rekomendasyon. So amo nang aton balita siguro sa aton mga pumuluyo bombodan. Ate sige at least maayo man ya isa ini ka win-win solution, no. Kuwaon nato ng kahoy nga basi pa malang masalbar naton samtang ginkuha nato ini matayo ang pagsiminto sa dalan kay definitely magabot ang mga inadlaw mga tinuig samtang naga-inusbong lang ang mga madamo nga subdivision dira ginapananaw ko councilor magadamo magyapon ang salakyan da sa palabuton ng mga tinuig mo. Sakto ka man kay siling ko taning higad lang ang dugangan kag daw medyo maiwasan mo lang sa jutay. At hindi gid pwede. At least kintilawan naton ang nahimo gid naton na bubutan para sa aton mga environment. Okay. Lastly, Councilor, kay total ari ka na gid man lang ano ang pila pa ka mga tikang naton sa sining bilang committee chairman sa Committee on Environment. Subong nagailapit ang election do hindi gid mapunggan may mga nagabutang gid sang nagalansang gid sang ilang nga mga streamers na sa mga puno sang kahoy. Ano ang imo yang ma-react sini? At dapat gaayo ta sa ila nga kung pwede alambre lang ipalibot niyo mo na hindi lang pagpadugan ng aton nga kahoy kay it's against the law kag tikaluoy man sa aton nga mga kahoy. So ang aton pagid siguro mabalita sa imo bombodan, no, nga may ara kita ginahikutar subong nga may proponent kita nga naga-ano sa syudad, no, pagi sa aton daw resolusyon nga mabutang ang tanan nga basura subong sa aton nga dump site.
proseso nila sa dang tawag na waste pyrolysis or waste to energy. Okay. Kagina na bago lang kami katapos ng mga kalaba nga meeting nga dito daw maayo ang aton nga impormasyon kay ti sila tanan magasto, mabutang sila dito sa tupad sang aton nga dump site. Tapos ang basura to tanan alin sa babaw ubuso nila daw sunugon siya. And then mahimo na siya daw power or elektrisidad guro or nano na dang magwa nga para hasta nga maubos na datanan nga basura. And then later on ang aton Bacolod City ang matabo why na sang dump site nga kinanlan kay tanan nga mga basura nga makwa pangkolektahon hasta sa mga baybayo naton kag ipaagi sa waste pyrolysis nga ginatawag or WTE, no? Ang short sina WTE, waste to energy. So maayo tong mga discussion kagina kag i-rekomendar na lang ato kay mayor kung mag-okay ito siguro base sa mga dinalayo ni nga bulan. Masay na nato nina tapos by next year may ara na kita sang amo na nga sistema. Kag hindi lang bumbudan ang basura nga industrial kag residential kundi pati sa hospital mga na pwede man i-proseso. Kamo na siguro ang aton nga latest nga balita parte sa environment. So pero paano ang skema sini councilor? Ano ang participation sa Bacolod kag ang contractor sini? Ti ang magwa sina iya nga ang kontraktor tungod kay siya ya magastos ang tanan nga equipment. Hindi man niya pag-allocate ang iyang nga area sa duta sang gobyerno kundi pribado marinta siya sa area sa tupad na bisang dump site. Tapos paon niya to tanan nga basura. So ang aton ginatanaw may daw either ordinance o basi atawag sini MOA no nga ang tanan nga basura paon nila basura naman na sa aton and then later on ang aton nga 7 hectare I think no kung hindi ko magsala sa aton sanitary landfill mausar na naton liwat. Either ang gusto ko kay may ordinance akong community lifestyle park nga himuon ang ina nga area daw recreation kag nature park nga makatanom kita. Okay. Pero I mean, ang ilang kontraktor nga mag-install sang mga machineries para sini, ano ang matabo sini? May balayran ang syudad sa Bacolod? Wala. Amo nang maayo gani. Ang ilay, makakwarta sila sa mga ginakulikta nila. Zero ginaano nila, ginagaling nila kag tanan ang why ang Bacolod sang balayran. If ever man gid no, kung suguon ta sila nga sila mag-haul sang tanan nga mga basura, dira siguro pwede. Okay. Ginatanaw sinada nga pag ginlimpyo na ang bilog nga area no, ang sunog na datanan nga basura tapos ang area nga 7 hectares nagwapo na, pwede sila siguro ka-tie up sa Bacolod nga i-develop na kung ano man o ang aton himuon dira. Pero siling ko sa ila, step by step una lang anay ang pagpakita nyo nya kaya nyo ang ma-zero waste. Zero as in tanan nga basura ta. Ay sunugon, hindi nyo limpyo-limpyo na dahil sa Bacolod. And then after that, kung gusto nilang next na naman mo naman ang ilang pwede i-propose sa Acton na bobodan. So silingon nga, hindi na kita magkinanglan pa sang ining, kaniling natawag sa nga basurahan mga segregation, recyclable, non-recyclable, or segregation. Hindi na kinahanglan kay sunugon na lang nila tanan. May ara man sila magsulod nga mapili. Bahala na sila yung magpili sang ilang tawag mo sina sang daw ano na lang tawag mo si daw trolley tapos makapili na den tanawon. Tapos kung wala basta importante zero gid why may mabilin sa aton So maayo ini para sa Barangay Felisa kay hindi na magreklamo sang baho, hindi na magreklamo sang mga tubig nga gakahiluan sila. Pagkatapos maayo gid hindi bla bumbudan nga kun mga duta mo dastupad. Sila po nasubong ko kay why nang basurahan kun mataas man dra ang mga investor masululod man dra. So bali ano kadako ang porsyento nga ma-materialize ang iyang plano, sir? Ang akon as of now dako gid nga chance ang akon pagtan-aw kay ang ini nga mga naga-propose
may ara naman sila sang ginhimo dito sa Cebu. No? So medyo matutuod sila kay nakahimo na sila sa Cebu, tapos may ara man sila sa probinsya sang Iloilo. So himuon man din nila subong sa aton sa Bacolod. So pananaw ko guro daw dako gid kayong tsansa nga madayon ang ini nga programa naton. Medyo excited ako bumpudan para sa aton nga dunang manggad. Buligan gid ang bakabang syudad. Okay, sige. Sir, mayo nga balita. Kag anyway, salamat gid sa imong oras kag sigahom ko counselor nga by next week basi matigayon na to ang atong ginatalakay bilang kahoy, basi matigayon na to. Ayo, mapromisa ta nga by the next week at end of the week siguro before the end of the week matigayon na tong kahoy ta sa Mansilingan na puputan. So bali by Friday naman liwat siguro ako mag-interview sa imo para makakuha ko sang update. Sige. Oo, by Friday. Pwede mo ako interviewin, i-text mo ko liwat. Mag-Zoom interview lang taliwat. Okay. Sige sir. Salamat gid sa imong oras kag mabuhay ka. You're welcome. God bless you. Si Councilor Carl Lopez, no, ang committee chairman sa Committee on Environment. Ati amo na nang desisyon, no, kay at least nagbalik dito lang tao si Councilor Lopez sa area kag upod ang taga DNR kag gin-assess abi kung bala kag ang contractor man upod kag gin-tan-aw ko bala pwede lang masiminto tong dalan nga magapabilin ang isa ka puno sang kahoy. Although nga isa man lang ni ka puno sang kahoy banwa pero medyo dako man nga issue nga imagine nyo na kung hindi niya masitol do ha. Pila pa ka bulan nga magapabilin hindi masimintong dalan dra sa may Mansilingan Felisa Road. No damo na nagainagi dira kag at least na kita man gi-explica naman si Councilor Lopez nga ang inad nga dalan although sa una niya paglantaw da kadyo time na nagaagi pero magtiun sang hapon mag-aga nagasinako na damo man sa giinagi. Kag considering nga nagainulhot lang ang mga subdivision da sa area up 2 years from now sigurado nga damo na nagaagi da nga mga salakyan. Kag wala labot sila kung nagapabilin ang kahoy dira sa higad sa dalan nga ang porsyon niya nagalaksam na sa dalan mismo, siminto ng area, diba, dali lang magyapo maguba pagkaligad ang isa ka tuig siguro mabulto na mo ulbo ng siminto kay ginatukuran na pibabaw sang gamot sang kahoy. So why kita sa may mahimo. That's why ang hambal ko gina nga ang ining issue ng kahoy nga pagkakwaon dira sa dalan dalan sa Mansilingan going to Felisa kag ang issue sang kahoy itong pinangutod sa atubang sang daan nga airport line nga sitwasyon, no? So that's why nga hindi naton pwede nga masiling kay nagligad may nag-react siya, nagligad to hindi ka mo conforming utdo ng kahoy, subong niya gusto ninyo man utdo ng kahoy. Lain-lain ini nga sitwasyon, no? Lain man to nga sitwasyon tong ginapunggan nato ni utdon, lain man ning sitwasyon sa kahoy nga dapat gid sa madula dira sa area kay nagalaksam na gid siya sa dalan. 1 minuto na bilin kapagadangan kita stag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Banwa si Mayor Bibot Miravalles, Mayor Enrique Bibot Miravalles sa banwa sang Valladolid. Mangin ka upo naton dugay-dugay, no? Kay okay na to yang telepono kagina out of coverage area pero subong pwede na makontak. Maga-explicar magapatag sining issue nga ginatalakay man natong kagina ang ining may kantanan sa reklamo nga kag concern nga palabot diri sa aton istasyon ang mga manugsalom sang diwal nagadiliwal ng dila ang dila yasang diwal ang nagadiwal no ini nagsalom nagamuno nga siya kada isa ka kilo nga makuha namon nga diwal, gabayad kami 20 pesos. Pagkatapos, di na wala man sang resibo nga gina-issue sa amon. Siya okay malana yang magbayad pero kung way ka kibalo kung di nagkakanto ginabayad, daw ka sakit naman ha. May pagpatag nga himuon si Mayor Bibot Miravalles. Siguro may ideya sa sini na kay sakod nga pag-interview gina sa nagpadangat sang concern diri nga ang nagamando sila yang magbayad ang MAU
ang Municipal Agriculturist Office. Kag mismo ang Municipal Agriculturist ang nagmando sini nga magbayad sa taga 20 pesos sa tagsa ka kilo sang tagsa ka kilo sang sining diwal nga ginakuha dira sa kadagatan sa baybayon sang Banwasang Valladolid, no? Daw hindi mayor makontak ang imong number basi sige abi bumbulito. Basi lain nga number natag bula. No. Basi may salat nga number natag ko. I-try lang abiliwat. Okay, kagina daw okay naman to. Nga makontak si Mayor Bibot Miravalles, no, naka-text na di sa aton. Okay, sige abi. Daw ginaubo ako sa pagsiling ko yang nagasalom sang diwal, nga nagadiliwal ang dila sang manugsalom. Okay, sige. Hindi kayo makontak, basi lain lang number. Palihog na lang ko dibiya sa number. Daw nga gin sa text sa aton diri basi nagsala ba lang number nga gin kwan ko. Dali lang. Number ni Bibot Miravalles. Okay. Sige, abi. Daw mo do may mga 999 na tanaw bla. Okay, palig ko abi sa sining number. Kag ipalig na ko na yung contact. Daw kay nag-text sa aton kagina nga ma-explicar siya kag matag sang kun ano ang matutuod sining mga sinuktanay nga taga 20 pesos sa tagsa ka kilo sang diwal. Okay, sige, i-try nato na biliwat. Okay, daw may arasag naga-mobile siguro si Mayor Miravalles pero nagambal to siya nga nagakwad siya mahulat siya sa aton nga tawag. No? Kay para masabat yung naging issue, dasigunta kung masulbar malang kaya ma-explikaran ang aton nga mga pumuluyo sa Banwasang Valladolid, mas mayugid. Okay, Mayor Bibot Miravalles daw hindi magkontak ang imong number, no? Basi may lain ka na nga number. Kaya daw hindi magkontak ang imong number. Subong 4 minutos banwa ang nakaaligad sa tag ng alauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay. So hatag kita na isang pila ka mga importante ng mga panumdom. Magabalik mga kabiyanan ang ining palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante ng mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radio Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bomboanay Saudto. Why gid no daw hindi gid makontak si Mayor Bibot Miravalles. Sige lang kay i-try lang abi liwat no kag basi wala sang signal la ang area daw kay naga-travel sa siguro subong. Anyway, balikan ko lang na dugay-dugay kung daw hindi pag makontak si Mayor Miravalles. Doon lang alang din, no? Out of coverage area, yung telepono. Sige, schedule ta lang na dason, okay daw hindi makontak si Mayor Bibot Miravalles. Kuha ko na yung pinapang mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. Kuha kong report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa pagpaandam sa ato ng mga kapulisan sa sino mga nagabaligya sa mga piki nga mga bulong kag iban pa nga mga medical supplies. Damo sa mga counterfeit no nga ginabaligya. So gina-intensify sang aton nga kapulisan sang Philippine National Police ang kampanya batok sa sino mga nagabaligya sa mga counterfeit, mga bulong kag pila ka mga medical supplies. Ti kon mangisog yapon mo sa pagbaligya sila kag padakpan kamo ba si hinulsulan nyo lang ni sa ulihi ang panag ginasiling nga ulihi lang pag hinulsol no
Basi magpariyo ka mo bla sa mga nagatulak sa druga. Nga kumadak pa na gani, perti na ka, perti na ka subo sa itsura nga nagaduko. Kay ginapaminsar ya taniway lang ko nag-ubra sang muni nga hilikuton ba. Taniway ko nagpanimuron sa karsel subong. Kita nagapandam na daan sa mga gusto himo sa katuntuhan, wala nagapahuway ang aton nga otoridad sa pag-monitor sa inyo. Kung madakpan ka mo ti pasensya na lang gid. Maprisugin ka mo ya. Yaring report Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, ang Philippine National Police ang naga-intensify o kung naga-monitor gid no sa bilog na nga pungsod na nabahin sa mga fake na medical items. Bombodan may kang tanan sa ginatubang sa tubtub sa karon nga makamamatay nga virus pining COVID-19. So Bombodan tanto no sa report man dito sa Manila nga may ara sang na-seize o kung nakuha nga 150 million worth no, sang mga fake nga antigen test, face mask, sa iban pa nga mga COVID-19 medicine. So Bombodan, sa hindi ka makaalarma no nga mga operation nga ginapatigayon sa aton nga pungsod. So diri sa Western Visayas, Bombodan, luckily wala kita disang bisan isa na kaso ang may ari diri sa aton nga naligad ang pagbalikya, pag-operate no, paghimo sa mga fake vaccination cards. But ang iba ni mga medical items wala pa man rin na report sa aton. So hopefully wala gid Bombodan no nga may mangisog sa paghimo sa mga illegal nga mga kaangay sini. So Bombodan, ang panumdom kag mga pahanugyan no sang spokesperson sang Police Regional Office 6 na si Lieutenant Colonel Arnel Solis nga hindi ini paghimuon no kay kumadakpan mo dan pangatubang sa kaso no kag posibleng nga mapriso kag kung hindi bayad ka lang niya kag kung ikaw may parehas na business no sang munibala nga pagpameke maga-close gid ang imo sini nga negosyo no ang mga naga-manufacture, mga bakalang abi para ibaligya no magapangatubang gid Bombodan no sa mga penalty. So Bombodan, ang subong kay ga-arise ang pinaka mga variants no may ara man gani sa pagtuon no nga base magamit lang ta sang isa na klase ng face mask no. Pero no, sa subong kuma-notice mo mo sa mga styles nga nagagwa lang mga lamdamo na sang kailangan nga face mask, but ining fake ni no nagalusot pagid. So kabay pa nga ini matabo sa aton kaga diri sa Western Visayas sa Wodan ang aton sining mga kapulisan alin sa provincial headquarters going to municipal police stations and city level no ng mga police stations mayara na naman do Bombodan nga ini pagpasugtan no strict to nga pag monitor kasi ni na klase ka mga hilimuon kay hindi lang di Bombodan ang aton nga ekonomiya mapektuhan o kun ang seguridad man no sang iban pa nga mga establishments or mga authorized gidya na nagabaligya sini kundi ang health tagid mo Bombodan may ara na makamatay nga virus may ara pagay Bombodan makamamatay nga mga hilimuon. So ano gida it's a no Bombodan. Basi sobra pa di ka makamamatay sa virus. Kani man Bombodan no kay fake nga daan si basi makatuga pagid sang paglain sang pamatsyag sa aton nga kauturan nga nagabatsyag na nga daan Bombodan. Oo. So Bombodan ari pamatian ta ang pahayag no sang pamaba sang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Unauthorized no nga mga medical items nagamonitor ang aton nga mga lower units no. Yes. From provincial down to municipal and ginamonitor nila na kung may ara nga nag-engage sa illegal no sa pagbaligya sa mga medical items. So anong himuon sang consumers o nagbakal nga ma-detect no o kung makalikaw sa among nibala sir nga mga peke nga mga face mask abi o kung mga ibang sabi na items?
Ang pinaka-the best nilang pwede himuon, dapat kung magbakal sila, ito sila sa mga authorized dealer or stores, no? Like sa mga pharmacy, amo nang pinaka-safe nga nibaluan gid naton nga inaya authorized gid na. Kung may mabalaan sila sir nga may nagabaligya nga peke, ano gid ang una nila nga tikang dire mga kauturan? Kung may nakita sila nga or may nibaluan nga mga nagabaligya sa mga peke nga mga items, pwede na nila report directly no sa aton nga mga nearest police station para matagaan sang aksyon sa aton mga kapulisan. So far, sir, diri sa Western Visayas, may kaso na kaangay sini? So far, wala pa man kita, no? May na-receive nga, wala pa man kita sa may na-receive nga report nga may, may nag-engage dira, no? Wala pa man. Sir, hindi na siya, simple lang ang issue, kundi na diri ang health ta. So, anong mga panugyan kag message naman sa mga katauhan, especially diri sa Western Visayas? So, with this, dapat, bululigay kita. Bululigay kita diri sa mga kautoran naton, buligan naton monitor kay kung PNP alone na hindi man namon ma-cover tanan. So, nakita ko kinang bulig sa mga kautoran nga once nga may na-monitor sila may na-monitor sila nga nag-engage sa illegal pagbaligya sa mga illegal na medical items. I-report nila dira yan sa mga kapulisan or sa other government authorities para ini matagaan sa action. Amodan. So, amo na ipagini pambadan, no? Nga kuan picture once bala makita mo sa akto, kuha mo video pambadan, no? Para nga takod ang pakita mo nga ebidensya. Okay. So, pambadan namo nang report no nagikan sa patrol ini si Bombo Grace na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Gracelyn na Lubaton. Ang parang makasiguro kita sa pharmacy kita bakal sa bulong sa drugstore. Kag hindi kita magbakal sa kunano ng mga ginalibod-libod kag gina-introduce aton nya si Kwanto may mga bulong to nga paracetamol. May bulong to siya nga para sa COVID. Tiba si bala kun dito na kita magbakal kag kun sa likod balay lang to lagi ubrabla. Subong pa yadan ka. Kapos na pagpangapiki sa mga gusto mo ibaligya. Imbis nga maayo ka, naglala ang imong sitwasyon. Hindi iya ang virus ang nakapatay si mo, ang piki nga mga bulong. Balikan natin to si Mayor Bibot Miravalles sa laing galing nga number. Siling ko gingan laing nga number mo. No, kay laing galing nga number ang gina-text niya diri lain man nga number ang na-dial naton. Ari sa piyak nga number. Basta nga punta na 00 mo. Ang kagina daw lain yung punta sa to. Sige lang sila. Siguro kagina pa ito nagulat si Mayor alauna. Nagambal ko to siya alauna mo ma-interview. Hindi pa kontak. Out of coverage area. Gali kayo lain nga number ang nagagana subong. Sige abi. Sabi ang niya. Pasensya gid Mayor. Kailan nga number ang nadayalang gina. Sa piyakalinya si Mayor Enrique Bibot Miravalles sa Banwasang Valladolid. Mayor, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbo Daniel, kag sa tanang nagapamati sining estasyon. Mayor, aware kasi ning ginareklamo kuno sa pila ka mga manugsalom dra sang diwal ang nagadiliwal ng dila nila kasalom tapos pag dungka nila pag butwa nila pagbaligya na sa ilang mga nasalom nga mga diwal, daw nagabayad pag sila sa banwa kuno tag 20 pesos kada kilo, Mayor? Ato kay nang gin-interview mo, Bumbo Daniel, amo to sang reklamo. Bali, daw mo to nagrepresentar sa mga manugsalom. Do hindi mo na insakto, Bumbo Daniel, kay dapat na siya, kung naka-attend na siya tani isang meeting namon sa manugsalom o isang buyers, dapat naintindihan niya kung anong prevailing price nila. No? Ang ginabayad, Bumbo Daniel, sa manugsalom, actually, kada kilo na nila, ang pinakanubo na 2.80. Tapos may ara na sila nga ginabayaran nga taxes, 20 pesos. Okay. Ang pulo gakadto sa municipal. Ang 70 pesos gakadto na sa barangay.
Ang 3 pesos ginabayad na sa bantay dagat nga nagabulig dira ubra wala nga magmatigayon ina nga wala bala solisa sang baklanay kag ang manog salong. Okay. Gin-meeting na sila nga may prevailing price para hindi sila patyanay presyo nga tunaan naman sang ilinaway nila. Dapat may taripa ngayon sakto nga wala sa magpanaog kag wala sa magpasaka para nga hindi tunaan sang ila hindi pagintindihanay. Oo. Tapos, sa manog salom naman, hindi tanan ang pwede magsalom, only qualified divers. Kaya ang koloni sang diwal sa dalom, maguba ina kung hindi ka kabalo magsalom dira. Nga hakadon. Pasugtan ta lang. Kung wala pa sang regulasyon nga ginasunod, pasugtan ta lang ang tanan nga pwede magsalom. Hasta bisan sinulan da magsalom, ang koloni sa dalom da maguba kag ang ma-produce nila nga diwal hindi alalangay kadalagpo. Ang makuha nila dira. That's why gitmutangan nato nina sang eksakto nga patakaran kung paano nakuhaon kag anong eksakto niya nga kadakuon. Oo. Kag kung saan uabi sa lumon. Opo, oo. Amo na Bumbo Daniel. Ginpauntatan ina gani salom subuga adlaw kay as of now Bumbo Daniel in matter of 4 days pa lang nila nga salom kabalo ka ko ano kadamo nakuha nila lapit 5 toneladas na Bumbo Daniel. So kung masugtan lang nga magdamo ina, ang divers tamo man ang maperde, kay tugod ang buyers na mismo nagapangampo nga wala na na-flood ng market kag wala na sang mabakal sang amo sila kadamo nga diwal. In fact, may sobra gani kahapon nga way mabakal to, kintingo antad pang to nga kuaon tungod nga ato mga 40 kilos man tong wala mabakal sang buyer. Kingkuha ko na lang to para nga ang mga amigo ta nga iban nga like mga mayors nga gatawag dire amo nang mahatag naton kag amo na naton nga mahatag sang prevailing price mga ginakuha nila sa aton. Okay, pero ang hambal pagit kay na mayor nga ang okay man lang kuno magbayad sila sa tagya 20 pesos kada kilo. Galing kay way kuno sang resibo hindi na mabalaan kun nagakadto. Sala ni na Bumbo Daniel kay ara ko mismo ara ko nagatambong ang municipal treasurer's office may dala nga resibo dira magsalom magsaka ang manog salom gatan-aw ko dira ya magkuha sila ya sang mga taxes sa mga divers dira kag sa buyers may resibo na sila yung nadala. Okay. Subong nga tipon gani sang munisipyo mga 40 mil na sa tag 20 pesos lang sa kada kilo gid ni. Kada kilo na may 20 pesos na ginakuha, pulo ka kadto sa munisipyo. Amo na lang siling ko. Pulo ka kadto sa munisipyo, 7 pesos ka kadto sa barangay, kag 3 pesos ang kadto sa bantay dagat dira nga nagaserbisyo. Pero why na kinalan sang municipal ordinance sa pagsukod sinitag 20 pesos kada kilo? Ari na di Bumbo Daniel sa among ordinance. May ara? May ara. Ariyo, sige. So balidugay na ni ginapatuman ang amo nga schema mayor. Hindi na actually ordinance ang ginobra namon di Bumbo Daniel. Executive order na ginobra ko series of 2022. Okay. So sang sinilang ni gipatuman? Actually ang ina nga executive order ginliwat ko naman sang January pero sang 2029 may ara na siya nga daan. 2019 2019 gali ang amon nga presyo na da sa ginakuha namo nga taxes parehas nga ni gyapon ina namon lagin sakaan. Sa amo lang ni mayor nga pakinason may ara kamo ginasukot halimbawa kun ang ibang tabi nga mga pakinason di ba may ara pag mga kaangay abis ang green shield kag mga tahong may ara man da. Hindi na guro Bumbo Daniel ang tahong laway na namon yung ginsakop kita ka ina yan tahong bisan sinulang ina pwede makakuha Pero kaya ang diwal ikumpara sa tahong ti kwan gimagi ang tahong tagpila man lang ng kilo. Ining diwal ya first class nya pakinason kag kabudlay magkuha sini nga kunway kasang technical know-how sa pagsalom kay basi makaligad ang pila ka tuig way nasang diwal nga magtuhaw da sa baybayon sang Valladolid mayor. So na Bumbo Daniel kag ang tahong kung saan lang na din nagadagsa man lang kag ang laban na nagagapangwaya way na daya kinanglan nga certified nga diver sa magkuha sina. Pumun tao lang nga pumuluyo diri pwede na daya.
Anyway, so buti nga ron nga wala labot yang ang mga nagasalom magkuha pa sang permiso kag magabayad ya sa banwasang pagkuha sang permit. So amo pa ginang ilabalayran gali ang ining tagsa ka kilo magabayad sila. So do hindi man siguro malugi sila kay tag 2.80 ang kilo. Hindi kaya Bumbo Daniel Kay paano na sila malugi? Kay kung magkuha sila pulo ka kilo, pila nang kakadto sila? May 2008 sila, paano na sila malugi? Okay. Sige. So ano na lang imo nga mapayag may kanta ng sini Mayor sa sining pagwa nga o ining concern sa mga manugsalong anyway na istoryahan naman gali ini siya na namitingan yung mga gali ini. Sa mga concert dira halimbawa sa mga hambal ko nga nagareklamo, hindi ka mo magreklamo dali-dali sa iban nga halimbawa mayara na ang totoo lang Bumbo Daniel. Kilala kong tingog sang nagakuan na nagreklamo bala na. Okay. Kilala ko na siya mo na siya permi ang number 1 nga naga-question permi da sa mga empleyado sa munisipyo nga nagakuan dira nagaubra bala sa with regard sa pag-regulate sang diwal. Sa tingog yung malaan ko na kung sino siya hindi sa mapakilala. Pero kagapon namo na siya ang nabais bisang akon di nga tao sa kuan ang tao namon di sa munisipyo nga naga-manage sila dira. No. So hindi na lang ko kung ano man gid ang reklamo mo nunoy kadto ka di sakon kay para eksplikaran ta kasi sakto. Hindi man pag-ipahayag sa hanginan kunti sa kun hindi man namo kay yung magsambal ka karon nga wala resibo. Tanawa din sa treasurer's office kay makita mo di kun din nga kadto ina nga taxes nga gina-question mo. Okay. Pag hindi man pwede nga hindi naton butangan sa regulasyon dira kung paano naton sa lumo ng diwal sing insakto kay maguba man ang koloni sang diwal kang hindi man naton pwede nakwaon sa insakto niya nga kuan hindi insakto niya bala nga edad nga pwede sa kwaon. So, kung ano mga reklamo nyo, kadto ka mo di sakon kay tanan diya gina-welcome taman. Sige, Mayor, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Sige, Bumbo Daniel, madamo mga salamat kag mayong hapon sa tanan nga nagapalamati sini nga estasyon. Si Mayor Bibot Miravalles ni Ara Malangalina, no? Ang pulo ka pisos magakadto sa Banwa. Ang 7 pesos magakadto sa barangay kag ang 3 pesos magakadto sa bantay dagat. Kag gina-regulate ang pagsalom sang diwal kay ang diwal ya lain yang shell kumpara sa mga ordinaryo lang nga mga tahong kag mga green shell. Bisan sino lang diya magpamudyot ya sang green shell, pwede lang way sang problema. Sige. 29 minutos Banwa nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time madugang pa nga mga reports gikan sa ato nga mga reporters. Kuhaan ko ang report mga kabyanan ni Bumbo Dennis Rubica gininagurahan kagina ang ining extension COVID hospital nga namtang sa may Cadiz City. Kag mayo man nga may dugang pang COVID hospital kay do kasabi amo lang ni pirmi ang issue nga di mabato ng mga pasyente kay puno ng mga hospital. Hasta na lang nagkakapatay ang pasyente sa nagligad amo malaing nga eksperyensya ang nasaksihan naton nga may napatay nga pasyente na cardiac arrest samtang gina-transport pa kadto sa ospital kay siguro kinulba ng pasyente nga 5 na hospital ang ginatuan way gid sang bakante mo. Way gid sa bakante di sa uli daw ginambalan sila nga dito na lang dalon sa may Cadiz District Hospital. Di samtang nga gina-transport from Bacolod pa kadto sa Cadiz ay sus kaluoy man na kuan na nag-shoot up ang blood pressure na stroke patay. Kagato gani kuan na to siya gin-intra to sa listahan sa mga nagkalamatay due to COVID. Pero ang kamatay sa to nervyos nagkuan siya ginali sa kinulbaan kini saka ang blood pressure niya na cardiac arrest.
Pero may COVID siya, COVID positive. Galing sang wala sang hospital nga magbaton kay puno na, tiya mo to natabo. Di kabay pa nga sa sining pagtukod sa extension COVID hospital sa Cadiz, ma-attender nato ang pila ka mga COVID patient nga dapat kin ipa-admit sa hospital. Yari ang report, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, dugang bed capacity no para sa aton ng mga COVID-19 patient ginbuksan na kira no para sa aton siniyang mga taga Negros nga mangin o posible dalon sa hospital bawod sa efekto sa COVID-19 no ini kay nabo mo matapos sa tagayon ang blessings and integration sining COVID-19 isolation facilities extension daya sa may Cadiz District Hospital. So ini bumudang building is tupad malangda na pro separado ni siya sa main hospital building sa Cadiz District Hospital. Kung duman kang nabalaan sa atong matag paramati, pratikamente sa may syudad sa Cadiz, ining bago karon nga COVID-19 isolation facilities amin sa una dalang building bala nga daw ginagamit sa eskwelahan sa mga nagakuha nursing course no sa nagpartner pang probinsya sa UNESCO pumudan aleng giti way naman ning ginagamit so gin renovate dugangan redesign as COVID hospital karon no sa aton sa probinsya mo. So tatlo ini kapanalgan ining usapin nga building. Kung makita na sa aton nga mga YouTube kag FB viewers no rada mga video naton kag pictures ining hospital. So bag-o gini Bombo no as initial nga aton impormasyon nga nagkuha sa probinsya mga 32 no 32 milyones pesos no ang gin budget sa ato provincial government para sa paghimo no sining dugang naton nga COVID-19 isolation facilities nga maka-accommodate bumudan sang kapin no isa ka gatos ka mga COVID patient no bumudan sa may 100 bed capacity bumudan no kaya sa subong daya sa aton Cadiz District Hospital may existing na kita dre bumudan nga COVID area, COVID hospital abi nga may aras ang capacity nga 93 bed capacity. So madugangan sa another 100 bed capacity. So butang tati pwede sa makakomodar 200 ka COVID patient dira sa nasambit nga hospital bumuda kay sa subong gani bumuda as of kay na sa ato portion ko dito ini nga to nag-exister nga COVID area sa Cadiz District Hospital sa piak 93 na ang iya sining bed capacity from 124 dira karon no ka mga active COVID patient bumudan kay sa subong so far amo lang gyapon no ang Cadiz District Hospital naton ang nag-exister as bilang COVID hospital diri sa probinsya sa Negros Oriental. Okay na inpaig ni Governor Lacson nga tiamon isa sa mga dinapit nga bisita sining blessings and inauguration nga kon kinanon pagid no kung magsobra na kita sa 200 capacity, 200 patient, kaya ing duha ni ka mga area dira, makakomodar almost 200 patient. Yati kung kinanon, buksan ta naman liwat ang aton sining Valladolid Hospital or aton nga Governor Valiano Gatuslao District Hospital sa may syudad sa Mamaylan. Ngati previously, gingamit naman ni duha kang hospital as COVID hospital sa katon sining probinsya Bombodan no. So kung mo may dugang kita nga building, dugang kita nga COVID isolation facilities with 100 bed capacity, actually sunod kita kay Gov Lacson nga ti magadugang kita sing staff kon ining bag-o naton nga kay pwede na gini bumudan magamit kita sa mga picture ta may mga Katrina no ang mga Katrina ti bag-o gina Bombo Daniel no bag-o gina purchases naton sila nga probinsya no
So if kinlanon nga dugangan ang staff para mag-attend sining mga dalon dira nga mga COVID patient naton sa probinsya, sa sining bagong building karon, magadugang sang nurses, doctors or medical staff para magatipan sa aton sining mga COVID patient, Bombo Daniel So siguro tatlo ini ka panalgana worth 32 million way pinalabot yung bumbudang mga kwani mga tawag naton nga mga katre nga mga bago giban dira ang building lang niya amo ni ang worth sang pag patukod bumudan so king kalipay man da kay kita tumantugod ang bumbudan nagtambong nulos kay Governor Leon Yubong Lacson at Provincial Administrator Anthony Diaz tumanto si City Councilor Cadiz City Councilor Patrick Escalante ang bata bala ni former mayor man dira sa Cadiz amo ta ko nagrepresent sa LGU sa Cadiz kay si Mayor Salvador Bading Escalante daw tapuso niya na kuno iya sining 7 days nga isolation bumudan so para sa City of Cadiz si Councilor Patrick Escalante nagrespentar katumo to si second district board member Mirhan Man kag subuman mga chief of hospitals diri sa atong probinsya like si Dr. Amestral ang chief hospital sa may provincial hospital sulat sila kay pila pagid ka mga dinapit nga bisita bubuda sing kalipay man ni Governor Lacson nga sa sining bag-o karon nga building tinati makwanta atis maatipan tigid sa nga maayo ang aton sining mga Pumulos Negros nga positibo sa COVID-19. Kaya git isa na to sige implikar gid bumbudan nga ti subong yang variant sing COVID-19 mild lang gid katama especially kung fully vaccinated ikaw ay dali agad ka mag-ayo. So ining mga ginadala sa aton COVID hospital especially arada karon mga pasyente sa Cadiz District Hospital mga mild malang ni ang symptoms nga ila sini nga gina batsyag Bombo Dan galing ibang ganing di man may symptoms kid asymptomatic man ni galing kay kumoy pasyente sila nagasupera sila sa iban nga saya sang balatian kag nagpositive sila sa COVID-19 nagpositibo sila sa virus so da sila gindala instead nga dito sa provincial hospital da sila gindala sa may Cadiz District Hospital kaya mo ning designated COVID hospital naton Bombodan ti Balanta naman si Gov Lacson bago lang naka-recover after nga nag-positive siya sa COVID-19 virus Bombo Daniel. Pamatian tang porsyon sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. But if you can recall, this was our school for nursing. When we had the partnership with UNESCO. So, but now we decided that this will be part of the an expansion of the Cadiz District Hospital. Because, hopefully after COVID, we will be using these facilities for other cases, the normal cases. Our priority right now is for COVID-19. Yes, of course, definitely, we will be able to accommodate more patients. Our initial target for COVID is 100 beds, plus the old building has 93, so it's 193. Yes. The moment it's ready, and I think it's ready, we will open this. Additional staff for this? Meron na, but if there's a need to, then we will do it, no? But I think right now, okay pa naman. Yeah, but if there's a need, then we will have to open again Valladolid, and if there's another need again, we'll have to open again Himamayla. In the old building, they're handling now 124. Timing na siguro pag-publish. That's why, this warning to the public, yes, this virus right now is milder, but it is more contagious, no? So there might be a need for patients to be admitted in the hospital. But
in my case, per experience, if it's really mild, the way I experience, it can be done home quarantine. Just take the necessary medicines that is required. Mabuta si Governor Eugenio Bong Lacson. So kung magbalik sa normal, wala pa sa damo ng mga pasyente sa COVID-19. So ining hospital naton, ining area, ining bago karong building, ibalik naman niya bumudan sa normal nga hospital function, no? Busa makabato naman sila sa other nga mga pasyente, no? Nga mga non-COVID patient kung nasaton kung wala na kita sing mga nag-exister pa nga COVID patient rin sa probinsya sa Negros Occidental. Bumudan. So mayo naman gina, no? Sa atong pagkatubang kay Gov Lacson, okay naman siya, no? Physically, spiritually, no? Back to normal function naman siya as gobernador sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. So na bumuda itong itutukan, blessing sa inauguration, sa COVID-19 isolation facilities, no? Ito sa Mayka District Hospital, Barangay Daga, Syudad Yasang, Cadiz. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat kay Bumbo Dennis Rubica. 43 minutos sa nakaligad sa tagnang launa, ginakulabos kita banuwasang oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. O tanan makita sa Lunes, upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein ang nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-balo
Bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Biyernes petsa 28 na kita karon no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsag mga radyo. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si Paguragwag sa 630 no sa Tagsag ka radyo naton mga kabombo kaangay sa sining radyo sa tupad ko ang poderosong radyo no ang radyo
sang bombo nga pwede maliso, no? Wala na yan nakalansang sa isa lamang ka estasyon, no? Pwede gid maliso, mga kabombo. And that's a normal kind of radio set, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, sa mga malabutan sa aton sini nga 6:30. Sa tanan nga naka-tune in na karon sa aton sini nga 630 kHz. Hello, hello. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan, sige hapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. As always, ang aton siniiyang nga programa diri, no, maka-ulo-unwind kita, maka-relax kita sa makadali. Mga kabombo, kay kinahanglan gina naton nga maka-relax kita, no? Maka-ulo-unwind kita. Sa sining hapon, by the way, may ara naman kita sang true to life story nga iga paambit diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton sini nga letter sender, mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay Odessa. Odessa is very young, no? At the age of 23, sang banwa sang Pontevedra. May ara siya sang problema sa karon kag paambit gidiri, no? Nabasahan ta na ang kasaysayan ni Odessa. Dugay-dugay aton ina nga basahon sa kanginan aya sini iyang ang iya sini iyang kasaysayan, no? Sa gihapon sa patag sang paghigugma, mga kabombo, no? By the way, kahapon sa kay Nanay Luz, no, ang aton sini iyang letter sender, taga Barangay Bata, Bacolod City, baka damo gid sa mga nagpinamangkot baya Nanay Luz, no? Sa kay Nanay Luz, nagpinamangkot sila kay suno pa sa ila, may particular diri nga nagpamangkot. Miss Jazz, ano ginhimo ni Nanay Luz sa ang ato bala ang gininom niya to bala nga oregano? Ang ginapamangkot nila kung paano kuno ginainom ni Nanay Luz ang oregano. So kung atoya ang ugbos or ang dahon sang amarguso una to, di ba? Kay may aplastic anemia siya, ginasugbahan siya, no? Abutang sa sulod sang dahon sang saging, ilahubon abi kag ibutang sa sulod kag ibutang sa baga, no? Agud nga mainit-init kag maluto sa sulod. Ti amo tuya ang ginapakaon sa isang bana niya kag nadula tong iya sini nga pagka-anemic, iya sini nga plastic anemia, mga kabombo, no? So may nagpamangkot pagid kay may ara siya, di ba, ang tumor sa iya sining ovary, no? May nagtubo nga bukol sa iya sining nga ovary. May nagpamangkot diri kung paano ni Nanay Luz kuha ang duga, no? Sang oregano. Ti sa suno sa nabasahan ko ha kay Nanay Luz, pwede ka man diri nay makatawag agod nga maano naton ang pamangkot sang aton sining nga makauturan. Paano mo kuno ya inom ang duga sang oregano? Nga amo to nakabulig kun nga ang wala siya na operahan, mga kabombo, no? God made a way nga hindi siya maoperahan kinahadlok siya plus pangadaan kati ka mahal sang operasyon. Si Nanay Luz grabe ang yato nga para sa naibaluan ko ginausang ni Nanay Luz, no? Pag ginatulon ang duga. Syempre kung may oregano kada ti mo gapon ihugasan gid sa maayo, pwede man siguro ibukbukon bala, ibukbok mo na siya sang pinupino kag salaon mong iya sini nga duga kag amo siguro ang imnon, no? Suno pa kay Nanay Luz kay amo to yang iya sini iya nga gininom mo. That is why nga nagtalatak-tak tong daw na mga bilog-bilog do nga mga dead blood to, no? Nga mga patay na nga dugo ti. Pasensya lang gid sa mga nagakaon dira, mga kabombo, no?
tabi-tabi lang giti. Amo to yung ginhimo ni Nanay Luz sa mga nagapamangkot dira ho. Amo to ang ginhimo ni Nanay Luz, no? Pero be careful lang kita. Ang importante dahil kay anyway, herbal man iniya, wala ginaya kontra, no? Basta ang importante matinlo lamang, no? Kay ti ara man lang sa gatululubo mo sa kilid nato ng oregano, no? Dapat nga anon gina naton niya tinluan sang running water, no? Antes man naton i-consume kay parang makatag sa aton sang maayong nga dulot mga kabombo kaangay sa kay Nanay Luz nga para sa iyayati modern day miracle tuya kaduhagid, no? God made a way, no? Sa iya siningabana kag sa iya nga amog gito abi ang aplastic anemia. Kung anemikon ka, tingala ko man kung anemic ta, ginapakaon ta ni nanay, tas ang amarguso, no? Ti amo to pati ang ugbos, pati ang dahon sa amarguso, amo pagito nga na kung sa ano pa daw na control bala, no? Ang amo nga ano sang pagka-anemic ni Nanay Luz, no? So, sa sini naman nga hapon, mayara naman kita sang true to life story, mga kabombo. Ang kasaysayan ni Odessa, 23 years old, sang Banwa, sang Pontevedra. No, padala ka mo sa inyong siniya mga true to life stories. All you have to do is to email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa Facebook page ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Pwede gid. At the same time sa aton siniyang Facebook fan page, no, i-inbox no, i-private message kay agud nga mabato nato ng inyo siniyang nga makasaysayan. May premyo man o kun wala, may promo man kita o kun wala, importante nga mapaambit nato, no? Mapustla naton ang inyo siniya nga mga true to life stories, mga kabombo. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay aton si pambukas ng bahado, no? Para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton sini nga mga suki. Ining aton siniya nga opening song sa gihapon produkto sang Bombo Music Festival, no? Ang ambahanon nga ginatiguluhan kung mahal mo siya. Produkto sang Bombo Music Festival 2020, gin-compose kag gin-interpret ni Winsett Rose S. Hakot, mga kabombo, no? Isa ini siya ka registered nurse, pero may ara siya sang God-given talent, and that is to compose and at the same time to sing, mga kabombo, no? Ginsight na di ang 1 Corinthians chapter 13 verse 4 nga nagahambal, love is patient and love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. Ito amo man ni kung mahal mo siya, mga kabombo, ang ining abahanon, no? Aton natawon during that grand performance night ang pag-interpret sang composer and interpreter at the same time nga ginapabugal ta gid ni produkto sang Bombo Music Festival 2020. Ang bahanon, kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Here it is, mga kabombo. Without much ado, kung mahal mo siya. Love. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. The song was written to all love hopefuls, as love isn't always the fairy tales we were once told when we were young. It isn't always a two-way affection. You see, there is a deeper meaning of love, and that is all-seeing, sacrifice, and acceptance.
Malipat ko guro gang mag-time in. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka kung mahal mo siya. Di kita naalisa pag-ibig ko kung mahal mo siya. Alam mo ba, dasal ko araw-araw matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka kung mahal mo siya. Di dadalisa pag-ibig ko kung mahal mo siya. Kung sa kanya kaliligaya ko'y magpapabaya. Kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka kung mahal mo siya. Di kita naalisa pag-ibig ko kung mahal na mahal kita. O ang aton siniiyang kapambukas nga mahanon kung mahal mo siya, no? Katahom na. Siya man ni ang nag-compose nga nagkanta sang pagod na akong makihati, no? Si Miss Winsort Rose S. Hakot sang aton sini nga Bombo Music Festival. Grabe nga mga hugot ni Winsort Rose Hakot, mga kabombo, no? Alam ko alam mo na mahal kita, ngunit alam ko ring mahal mo siya. Sa isip ko,
gusto kong kalimutan ka. Ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig sa iba. Di ko pa kaya, yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya. Wow, kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka. Kung mahal mo siya, di tatali sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya. Wow, grabe no? Grabe nga hugot ni Winsett Rose Hakot, mga kabombo. Ginapabugal ta gina kay kagalingon ina nga paindis-indis sang Bombo Music Festival, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2020 edition. Isulat na kamuda, compose na kamuda, samtang may ara pa kita sang panahon, mga kabombo, no? Samtang hindi pa kita dali ba lang magkunara na amo pa pagsulat ninyo, no? We have ample time to compose and to really make a beautiful song, no? Sa lyrics kag sa melody. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00. Kung kamo mayara man sang mga gustong mabatian diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, basta importante iya lamang ka Bombo Music Festival nga mga produkto. Okay, get, no? Aber ipadala no inyo sining requested song Bombo Music Festival nga mga ambahanon. No ipadala kay ipatukaron ina ni Miss Jazz. Kag kung sino ninyo ini gina-dedicate, okay? No? Mga love songs and love lines, no? Mga dedications, no? Pwede gid, no? Dali na lang baya ang February 14, mga kabombo, no? Pwede ka mo like for example, request ka mo bisang ambahanon nga I'll be here by your side, no? Pagkatapos butangan ninyo sang dedication, no? Kung sino ninyo ini gina-dedicate, kag butangan ninyo sa mga love notes, love lines. No, kay aton inaamat-amaton nga ipabati kag basahon ng inyo siniiya nga love notes, love lines agud nga this sa February 14, sa Red Month of Love, February, amat-amaton taya. Apisa sang pandemic ya, hindi niya makapugong sa mga tao sa aton nga nagahigugma baya, no? Dayon sa gihapon ang February 14 or the month of love February diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Pwede ka mo dira iya kapadala sa inyo siniiya nga mga requested songs from the Bombo Music Festival. Butangan ninyo sang love notes, love lines. Like for example, Dear honey, I love you so much. This song is for you. Ay butang nyo gid ang ngalan, no? Dear husband, I love you so much. This song is for you. Kag that, no? Love, sweetie. Amo na bala, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, aber padala na kamo, okay? Sige Philippine Standard Time na 16 minutos na nakalipas sa takna nga 2:00. Antes naton nga pagbasaw ng kasaysayan true to life story ni Odessa, no? Si Odessa, mga kabombong, aton siniya nga letter sender 23. She's just only 23 sang Banwa sang Pontevedra. Antes naton nga pagbasaw nina ari anayo pila sang mga mensahe diri. Si Glory May Gayoso, Miss Jazz paki-greet sila ni Mama Mil, sila ni Adind, Guyen, Greta kag Mimi. Listening always, Miss Jazz diri sa may Punta Talaban. From Yen. Diin ang Punta Talaban Yen, no?
sa kay Glory May Gayoso. Hello. Of course, sa kay JD Arcan. Good afternoon sa imo, JD. JD Arcan, mga kabombo, no? Ang aton siniyang watcher kag tagpalamati gid. Watching from Jeddah, Saudi Arabia, no? Sa kay JD Arcan, good afternoon sa imo, JD. Sa mga parisel dira karon hoa sa kay JD Arcan, good afternoon. Watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Abigail Marinas, as always, dira sa may Makati. Si Juvie Sargent, Ma'am Juvie, mapuli nako para makarelax nako. Watching with you. Samtang nga nagasakay sa iya siniyang auto, mapuli na ka para makarelax, no? From her job, Juvie Sargent, Ma'am Juvie Sargent Amodente, dira sa may New Zealand. Ivan Cerveza, good afternoon. Kaga si Dard Farinas, of course. Good afternoon sa imo, Dard Farinas, no? Nagalantaw man si Dard sa YouTube. Ngayong hapon, mas just watching from Hufuf Al Asha, Kingdom of Saudi Arabia. Kadamo sa ilan, no? Sanday Dard Farinas, kag JD Arcan, sang Kingdom of Saudi Arabia. Ngayong hapon lang gidira sa inyo, So, antes pa man, ari-anay pila naton ka mga panumdom. Magabalik ang aton si Pratuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
nagiselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein ang nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagapadala sa ila sini mensahe sa aton sa YouTube channel, good afternoon lang dira sa inyo. Dira sa may Himamaylan City, regards kay Tita Chani from Glory May Gayoso. Sige, good afternoon. Tita Chani, kag Glory May Gayoso dira sa may Himamaylan City. Good afternoon. Kag sa ibang pagid nga mga nagapareser diri ay ho ang aton sining barkadahan. By the way, antes kita magbasa sa kasaysayan ni Odessa, yari anay mga kabombo ho ang aton siniyang kahapon lamang today in history sa mga bagong henerasyon naton, sa mga millennials naton. Yari ay ho ang aton siniyang isa ka pinanid sa maragtas sa aton siniyang pungsod Pilipinas. Kinanglan na nakaibalugid ni ang aton sining mga new generations
mga millennials, no? As always, mabatian tani sa aton siniiyang history, no, sa aton sining social studies, sa aton sining mga history subjects, halin sang high school pa kita, asa sa college, no? Para nga ang mga nahimuan sadto sa aton sining mga kanunuan, no, ang aton siniiya nga mga kauturan sadto, no, kanag hatag gid sa ila siniiya nga kabuhi para lang gid nga mapakigbato ang aton si kahilwayan, no, batok sa mga dumuluong labi na gid that time sang ginsakop kita sa mga dumulong katsila, mga kabombo. Kadto naman kita sa Philippine history, no, ato naman tukion sa liwat ining gamay lang gid nga background sa kabuhi sang Filipino composer. Of course, kilalang kilala gid nato, no? Ining si Julian Felipe. Sa aton sini nga Philippine history sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Enero 28 sa tuig 1861. Though refresher para sa aton tanan-tanan about the Filipino composer nga si Julian Felipe. No, that was January 28 of 1861, mga 161 katuig na nakaligad, sa ang famous nga Filipino composer nga si Julian Felipe ang nabunag sa Cavite Nuevo. Sadto Cavite Nuevo ini panawag. Ukon ang karon na nga Cavite City sa province of Cavite. Ining si Julian Felipe, mga kabombo, amo ini ang noted. Sino gani si Julian Felipe? Aber, sa mga bagong henerasyon naton, sa mga millennials, sa mga Gen Y naton. Kabati ka mo, I'm sure, sang ngalan nga Julian Felipe. So, who is Julian Felipe? No? Well, amo ini siya, mga kabombo, ang noted composer sang aton nga ginaamba nga pungsudnon nga musika, no? Ang aton sini nga Philippine National Anthem. Amo ini siya ang composer sang tono sang music, no? Tan ta da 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 da. Or ang aton sini iya nga Bayang Magiliw, no? Lupang Hinirang. Kaya ang tono sini amo ni siya nag-compose, no? Si Julian Felipe nga taga Cavite Nuevo, ukon ang karon na Cavite City sa province of Cavite. Si Julian Felipe nga noted composer sa atong Philippine National Anthem, ukon pong sudnon nga ambahanon nga sang una orihinal nga gintiguluhan Marcha Nacional Filipina. Sa una may ara pa na gani Marcha Nacional Magdalo, no? Amo ini ang original gid nga title sang music, no? Sang sini nga una-una instrumental lang ni, no? Again, compose si Julian Felipe nga amo ni ang Marcha Nacional Filipina. Ukon ginhingadlan sa ulihi sa Tagalog nga Lupang Hinirang. Gintiguluhan sa ulihi sa Tagalog nga Lupang Hinirang. Kag amo na ining aton siniiya nga Philippine National Anthem. Si Julian Felipe, mga kabombo, sa mga bagong henerasyon dira, amo ini siya ang kamanghuran sa 12 tanan ka mag-ululutod, no? Jutay man lang sila. Makita naton sa aton sa Facebook Live kung ano ang itsura ni Julian Felipe, no? At least ma-recognize naton. Si Julian Felipe, nga kamanghuran sa 12 tanan ka mag-ululutod, sang nagdako ini siya kay gamay pa ni siya nangin organist, no? Mahilig ini siya sa music, mahilig ni siya magtukar, labi na gid ang organ. Sa ulihin nangin dedicated music teacher ini siya, mga kabombo, no? Nangin dedicated music teacher kag composer. Tub-tub nga si Julian Felipe ang nagsulod, mga kabombo, sadto sa grupo sa mga revolusyonaryo, no? Ilabi na gid sa grupo ni General Emilio Aguinaldo nga nagpakigbato, batok sa mga manugsakop nga mga dumuluong katsila, mga kabombo. Sa ulihi, ining si Felipe, gin-appoint ini siya ni then President Emilio Aguinaldo, no? Kaya siya ni ang nangin
pinakauna naton nga nagpungko bilang presidente sa aton si Pungsod Pilipinas, si General Emilio Aguinaldo, gin-appoint niya si Julian Felipe bilang director sa National Band no sa aton sini nga First Philippine Republic. Kay parang maghimo abi sang isa ka ambahanon kay ti ginusar ini sa tong Declaration of our Philippine Independence mo no dito sa may Kawit, Cavite sa mansyon mismo ni General Emilio Aguinaldo. So gin-appoint niya si Julian Felipe nga amo ang mangin direktor sa National Band sa First Philippine Republic no. Ang gin-compose ni Felipe nga instrumental music no, ang musika nga Marcha Nacional Filipina ginupod sa lyrics nga ginsulat naman nga poem sang poet soldier sang revolusyon sadto nga si Jose Palma no. Kung magambal kita Julian Felipe immediately ara sa aton si panghuna-una parisa ni siya dahil ni Jose Palma, di ba la, no? Kaya ti amo ni sila ang nag-compose, no? Si Julian Felipe ang music, instrumental, si Jose Palma amo naman niya ang lyrics ng aton si ambahanon nga Lupang Hinirang, no? So duha gini sila go hand in hand gini sila si Julian Felipe kag si Jose Palma mga kabombo, no? So ang ining musika nga Marcha Nacional Filipina nga sang ulihi amo na ang Lupang Hinirang ginupod ini sa lyrics no sa mga tinaga nga ginsulata sa poem no sang poet soldier sa revolusyon sadto nga si Jose Palma mga kabombo no. Kag ang ini nga patriotic poem ang ginsulat ni Jose Palma sa Spanish may tigulo sadto nga Filipinas nga una nga gin-publish sa issue sang first anniversary sang La Independencia sa tong September 3 of 1899. So the poem fit the instrumental tune Marcha Nacional Filipina by Julian Felipe, and it has since been the basis for every translation, no? For every translation of the Philippine National Anthem. So ang tono, ta-da-da-da-da, iyan ni Julian Felipe. Ang lyrics nga gin saylo sa Tagalog kay ti originally Spanish ni siya, no? Ining Filipinas, no? Mga kabombo. Bayang Magiliw, iyan naman yan ni Jose Palma, no? So that is why amo na ang aton sininga history sa bahin sa aton sininga national anthem. Ilanglan kabalo kita, no? Sa ang aton sininga national anthem nga ang nag-compose sang instrumento sang tune si Julian Felipe. Nga ginadumdum subong mga kabombo ang iya sini iyang pag ginadumdum subong no ang iya sini nga pagkabunag no 161st birth anniversary dito sa may Cavite City. In fact, may monument ato dito no sa iya sini dutang natawhan si Julian Felipe. Makita naton sa Facebook Live ang ina nga monumento, no? Kung may panahon kita kag kun wala na COVID, let us appreciate ang aton siniya nga mga lugar nga may mga historical events no magkalanabo. Isa na diri no kun may panahon na si Miss Jazz kag retired na si Miss Jazz, mga lagaw-lagaw kita no. Let us patronize our very own places diri sa Pilipinas antes makita magkanto sa iba na pungsod, no? Huwag maging dayuhan sa sariling bayan, ika nga sa Tagalog. Katuan tani ang Cavite City, katuan tani pa picture tanayon, no? Among na no, para sa FB posting, picture tanayon dira sa may monumento, no, ni Julian Felipe sa may Cavite City, mga kabombo, no? So si Julian Felipe nabunag sa tong the same day today, January 28 of 1861. So ginadumdum subong ayan sini 161st birth anniversary, mga kabombo, no? Ang 161st birth anniversary sang sikat nga Filipino composer kag organist nga amo ang nag-compose ng aton national
Anthem. Julian Reyes Felipe. Mga kabombo. Grabe, no? Ti si Jose Palma naman niya. Ti si Jose Velasquez Palma. Duwanis lang aton pasalamatan bangod sa ila sini nga God-given talent. Mga kabombo, no? Ila sini nga talento. Nakahuman kita sang pinasahi. Makatandog balatsagon nga pungsod nun nga ambahanon ang aton sini nga Philippine National Anthem nga ginatiguluhan subong sa aton sini nga Tagalog language nga Lupang Hinirang. Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki bauti ara naman sila hoa. Si Ma'am Marilyn Garcia, Miss Jasmine Hapon, sang pagbasa mo kahapon sang letter ni Nanay Luz, nalipay gid siya subong. Nalipay gid siya kay subong nagapamati gid siya, no? Sa imo. Nanay Luz, salamat gid ha. Kadamo gito sa mga nagpadala sang ila siniya nga pagpangayo kung paano mo gin-inom, kung paano mo gin-usar to ang amarguso, no? Ang dahon sang amarguso, ang ugbos, kang ugbos man sang oregano, no? Nanay Luz, ti silingko ti amo to pwede man nga usangon mo lang o dapat tinlo ginahugasan gid sang maayo, no? Kag indi gani bayuhon mo para nga magwa gid ang duga sini mga kabombo, no? So Modern Day Miracle ang true to life story ni Nanay Luz, no? Marlene Garcia, thank you so much. Nanay Luz, salamat gid. Oy, may BFF dila sa may Iloilo, no? Si Marilu Ticao Goles. Nanay Marilu, I miss you so much, no? San o kitay makakit-anay nga duhaman? San o ko day makakadto sa imo siniya nga mansion? Nanay Marilu, give my regards to Engineer Ray Goles and to the 3 children, no? Si Linda Ray, of course, ang akon siniya nga ihado, no? Si John Ray, no? Kag si Bait, no? Ang gwapa, ang unika iha ni Nanay Marilu Ticao Goles. Good afternoon na dira sa, of course, sa Ticao family dira sa may Barangay Villamonte, Bacolod City, kag ang isa pagid ka ang bugos nga pamilya, no? Sang Ticao Iliosorio family dira man sa may Barangay Villamonte, Bacolod City. Good afternoon lang gid sa inyo, no? Si Fritchel Panton, Fritchel, good afternoon sa imo. Patamyaw ko ang akon papa nga si Bebot Manderico dira sa may Barangay Paraiso. Tagpalamati nyo gid halin sa aga asa sa gabi. Miss Just, tamyaw ko lang si Choi Fresco Lial sang Cadiz City. Sige, salamat gid. Nice to see you. Nanay Marilu, ginalantaw ko gid siyang imo sini nga Facebook man. Kay nahidlaw baya ako sa akon sini nga best friend for life. Love you, Nanay Marilu. Take care and stay healthy. Kamo dira, no? Together with the Freely, Toledo Giza, Dolores, Epacta, Miranda, Mitch Lipa, and everybody, no? Tanan-tanan si Ellen Tagubader, good afternoon dira sa inyo, mga ang akon siniya nga mga BFF, no? Subong man si Grace Villagracia, hello. Si Eileen, good afternoon. Tanan-tanan nga mga kabatch ko sang college. Salamat gid for always supporting your friend. Philippine Standard Time, 41 minutos nang nakaliga sa takna ng alas 2. Yari na kita sa aton sini nga main menu. Ang aton sini nga pagbasahon nga kasaysayan. Sa nasiling ko ng aton sini nga letter sender taga Banwa sang Pontevedra. Si Odessa. Odessa is 23 years old. Kag ang iya sini kasaysayan aton nga pagabasahon.
Ang kasaysayan ni Odessa iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga listeners sang imo program kahapon lamang. Just call me sa akon hayo nga si Odessa, not my real first name. Miss Jazz, nagsulat ako bangod gusto ko pangayuan advice. Ang akon karon nga problema sa patag sang paghigugma. May ginakabig ako Miss Jazz nga bana-bana. Tawagon ta lamang siya sa kay Jude, pero wala kami nakasal. Nangin boyfriend ko si Jude, sang third year college pa lamang kami. Malaan mo Miss Jazz, tuman ka strict ang akon sini nga amay, pero bangod na luya gid ako kay Jude. Gin-violate ko ang gusto niya sa amon nga mag-ululutod nga samtang nag-eskwela kami, hindi lang gid anay magnulunubyo kag maglunubya. Makulit man ining si Jude, sang nagapangaluyag ini siya sa akon Miss Jazz, and in fairness sa amon nga duwa, luyagay gid kami. Hasta nga wala gid namo na punggan, natabo kami Miss Jazz. Tubtob nga nagbusong ako. Graduating na kuntani ako sa college, fourth year college na ako, sang natabo ato Miss Jazz, kag nagbusong ako. Siyempre, grabe ang akig sang akon nga maginikanan sa akon. Na binagid ni Papa, kay ako paman kuntani ang iya sinig ginasaligan nga makabulig sa ila sa pagpaeskwela sa akon nga mga manghod. Miss Jazz, naguntat ako sa akon sining nga pag-eskwela, kag nagpuyo kami ni Jude. Hindi pa kuntani gusto ni Papa nga mag-upod kami ni Jude, kay siling niya, padayunon ko lang ang akon nga pag-eskwela, ugaling ang gusto gid namo ni Jude ang natuman. Siling ni Papa ko, pwede lang gid na nga makapadayon ako sa pag-eskwela, kay ti kanugon, kay graduating na ako kuntani sa college. Pero Miss Jazz, ang amon si gusto ni Jude, bangod kay grabe gid ang luyag namon sa isa kag isa. Plus pati nagabusong na ako. Ang amon gid ni Jude nga gusto ka desisyon ang natuman. Bangod na budlayan ako sa akon nga pagbusong Miss Jazz. Naguntat gid ako Miss Jazz sa akon pag-eskwela kag nag-upod kami ni Jude. Naglalain gid ang akon nga mga ginikanan sa akon Miss Jazz, hasta nga ginpabayan na lamang nila ako sa akon gusto kag desisyon. Miss Jazz, bangod nga tadtad ako that time sang problema sadto, apektado gid ako emotionally kag mentally. Hasta na lang Miss Jazz nga hindi ako makatulog, kay grabe man ang hambal sang tawo sa amon. Nabinagid sa akon. Ginambalan ako nila nga maala matuod ako, pero amo ni ang akon siniiya nga nadangtan. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, ang bana ko nga si Jude wala sang trabaho. Kaangay sa akon nga at least ya kuntani Miss Jazz, ko nakatapos ako sa pag-eskwela, kasanag man tuod sang akon siniiya nga buwas damlag. Ugaling kay ti nangibabaw gid sa amon ni Jude ang amon sini nga pagluyagay, pagpalanggaanay sa isa ka isa. So sometime na Miss Jazz, sang nagaupod na kami ni Jude, diri na kag hindi na ako makagwanta Miss Jazz. Sang hambal sang tawo, naglain gid ang buot ko sang wala na kami ginasapak ni nanay kag ni papa ko. Bisan ang mga utod ko, do disappointed sila sa akon Miss Jazz. Bangod kay ti ginpili ko gid kuno ang akon siniiya nga naluyagan nga lalaki kumpara sa ila nga kuntani. Sa akon pa sila nagasalig nga mapaeskwela ko sila, kay graduating na ako kuntani Miss Jazz. Hindi man sa paghakwat sa akon kaugalingon nga bangko, Miss Jazz, maalam ako. Pero amo ni ang natabo. Bangod kay naglalain ako Miss Jazz, wala ako ganda magkaon kag kabudlay sa akon gali magbusong. Naapektuhan negatively ang akon sini nga pagbusong.
Sa first trimester ko, Miss Jazz, hasta na lang nga nahulugan ako. Di masakit gid para sa amon, especially sa akon, Miss Jazz. Mayo man kiti ang iloy ko nga hindi man makabata sa akon, ginbuligan niya ko sa amo to nga lowest point of my life. Hasta na lang sa ulihing ang papa ko, Miss Jazz, ti naghambal man siya nga ti anon ta na ginpatawad naman lang ako sa akon mga ginikanan. Sa amon si pag-upod, Miss Jazz, ni Jude, tuman gid sa amon niya ka pigado. Matuod gina, Miss Jazz, ang lambalanon balang bisan ano kamo kapalanggaanay kung nagabatsyag na ang inyo siningatyan sang kagutom, ang inyo sinipagpalanggaanay kung kaisa lumpat sa bintana. Sa prangka nga sugilan, Miss Jazz, masami kami nga nag-inaway ni Jude. Dala na dira, Miss Jazz, ang pagbasulay namon sa isa kag isa. Pero in fairness sa amon, Miss Jazz, luyagay kami gihapon ni Jude. Amon ni subong nga akon sini nga problema. Kay isa sadto ka bes, sang ginasulat ko ini, Miss Jazz, ang akon kasaysayan. Isa sadto ka bes, nagpakikita sa akon ng akon sini nga nanay, ang akon iloy. Ginistorya ako sa akon iloy kang naghambal siya nga ti bangod kay wala man kami kuno nakasal, kag amo ni ang natabo sa akon, wala na dayon ang akon si pagbusong, na amo gid Miss Jazz ang pinakarason ko nga nag-upod kami ni Jude. Kay gusto ni Jude ipakita bisan wala kami nakasal, Miss Jazz, ipakita ni Jude nga tindugan niya ang iya sini nga responsibilidad sa akon. Kay luyagay man kami nga duwa. Ti ginhambalan ako sa akon si Iloy, ti wala nang inyo baby. Gusto ni papa mo nga kon magdesisyon kuno ako nga bayaan anay for good si Jude. Willing gid si papa ko nga buligan ako nga makaeskwela ko liwat kag matapos ang akon sini college education. Miss Jazz, amo ini karon ang akon sini nga problema. Kay hindi man ko makadesisyon nga bayaan ko yang akon sini iya nga kinakabig na nga bana. Kay sinasiling ko na, Miss Jazz, galuyagay kami, pero sa sitwasyon namon nga masami kami nga nagakamog, kay wala kami sang kalanon. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, sa tutuod lang kapasalamat man kung amo to natabo sa amon baby. Kay basi ko magdako to kag nabunag ko gid. Basi magutman man lang bala. Kay ti ako wala ko nakatapos sa pag-eskwela. Si Jude wala man sang trabaho. Kung ano lang da ang iya sini iya nga mapangitaan, abi Miss Jazz sang adlaw-adlaw nga para sa amon sinigalastuhon. Kay may mga grupo man na siya, Miss Jazz, mo mahilig na sila ay magtukar. Kag subong man, ang akon siniiya nga partner, Miss Jazz, sagad ini siya magkumpuni sa mga guba nga mga appliances. Tigong kaisa amo nang iya siniginakuhaan. Kung may matawag sa iya, kag kung magtukar sila. Ugaling kay ti apektado sang nagka-COVID man. Halos tanan apektado gid, Miss Jazz. Di sanay baluan sang akon sini nga iloy kag sa akon si amay nga nagasaramihay kami. Amo ning ila sini iya nga ginatanay sa akon. Ngatagan ko tsansa ang akon kaugalingon nga ti magpakigbulag anay ako kay Jude. Ati kung kamigid man sa ulihi. Kaya ang gusto ni papa ko nga paeskwelahon niya ako kag makagraduate ako kay ti 4th year college na ako kuntani, Miss Jazz mo. Graduating na ako sa natabo kami ni Jude. Miss Jazz, anong akong si buhaton? Asa subong wala ako pagidyagin istorya si Jude. Pag kung kaisa makitaan ko siya, nagahigda kami kung gabi. Nagatururagay man ang luha ko, nga kon bayaan ko siya ti walang gaanay kami, in fairness, sa amo ni Jude, Miss Jazz. Pero gusto ko man nga
matagan tsansa ang amon sini nga mahandom sa kabuhi. Labi na gid nga makatapos ako sa pag-eskwela. Paano ko ini Miss Jazz iplastar sa kay Jude? I'm sure malalain man ni siya. Kabisan amo na ni ang amon sini iya nga pag-ilinaway bangod sang gutom kag kapigaduhon. Pero at the end of the day, Miss Jazz, palang gaanay kami ni Jude. Palihog hatagi ako sang laygay kung ano ang akon sini nga himuon kag anong akon sini mga desisyon. Galibog ang ulo ko, Miss Jazz. Tubtub na lamang diri, more power sa imong program ang tagpadala, Odessa, 23, sang Banwa, sang Pontevedra. Una sa tanan, Odessa, salamat gid sa imo siniyang kasaysayan. By the way, si Zul Hambro Novera. Good afternoon. Watching from Hong Kong. No, sa kay Zul Hambro Novera, no? Zul, good afternoon. Sa kay Sheila Diego Cabalfin dira sa may Talisay City, sa Dos Hermanas nagapinamati gid sila. Well, Odessa, kabudlay manituod sa imo sini nga sitwasyon, no? Sakto gina ang ginatawag bala nga sa old adage, no? If my memory serves me right. Amo do pop up na sa mind ko, no? Sakto gina Odessa, no? Nga, when poverty or hunger knocks on your door, the love inside flies out the window. Oh, amo na, no? Bisan ano nyo ka palang gaanay sa sulod sang panimalay, no? Kung grabe na ang inyo siniiya nga problema, no? Sa financial especially, no? Ginagutman ang mga kabataan. Mayo lang kay ti ikaw, Odessa, no? Wala ka mo sang bata ni Jude. Kamo lang nga duha, ti. Ang iba niya, amo na mo. Ang grabe gid nagahara-hara gid. Hindi mapunggan ang ila sini paghigugmaanay, no? Nagupod ang iban gani inakasal gid, nagpakasal gid bangod kay ti grabe nga gugma mo, no? Kung sa tubig pa nagaindakal sa kainiton sang ila sini paghigugmaanay, no? Pero once nga amo na ning sitwasyon, no, especially kung damo kamo kabataan, may nagahinibi, napangayo tinapay, nagutom, nagwala kamo inyo sang trabaho, ang inyo sining pagpalanggaanay kung kaisa, no, gakadula. Hasta na lang ati mag-ano kamo, mag-ilinaway kamo kay ti wala kamo sang gihuon. Daw amo-amo man ni kay Odessa sa karon ho, bangod sa ila sining sitwasyon ni Jude. Although nga gapalanggaanay sila, no? Unfortunately, nadula ang ila sini nga baby. Isusubong, no? Kay ti na nakitaan mangguro sa mga ginikanan ni Odessa ang ila sitwasyon. Kananugunan sila at the age of 23 si Odessa, no? May bright future pa. That is why nga ti amo ni ang offering sa iya sining ginikanan nga tagaan tsansa nga matapos mo Odessa ang imo sini nga pagtuon, no? O galing kay ti amo niyo bayaan mo anay si Jude, no? Although nga pwede malang kontani, no? Kung alang-alang gid abi nga ti in fairness sa inyo nga duha, no? You are professing that you love each other so much, no? Pwede man lang naguro nga sila, sige sila gihapon, no? Kag paeskwelahon lang ikaw, Odessa, abi sa mga ginikanan mo. O galing kay ti ang ila sini desisyon niya, bulagan mo si Jude temporarily kay para maka-focus ka sa imo sin pag-eskwela. Tapuson mo ang pag-eskwela mo kay ti graduating student ka na sa college, no? Sa tuod lang, in fairness sa mga ginikanan mo, kanugon gid man, no? Yung galing kay ara na. So, why not Odessa, no? Before ka magdesisyon, no? Do kabudlay man on your part kay ti palangga mo gid si Jude. O galing kay ti bata pa man ka mo, no? Asa san-o
nga maagwantahan ninyo ini, no? Sa ngalan nga wala ka trabaho, okay lang na kung si Jude may regular abi nga trabaho, ti ikaw wala ka daan ka graduate, no? Although nga there are so many mga wala nakatapos sa pag-eskwela sa college nga nag-adilanto man, depende na iyan sa tawo, no? Bisan nga wala siya abi nakatapos sa pag-eskwela sa college, but look at them now, no? Nanuto kag eventually ti amo na lang na iya pagtapos sa ila si pag-eskwela sang time nga nakalampuas na sila sa kapigaduhon, no? So sa imo Odessa, kadamo pagid, no? You're only 23 kag si Jude amo man, why not give it a try, no? Ang ginahambal sa imo siniyang mga ginikanan, inaiyap gusto na nila nga makafocus kamo para matapos mong imo siniyang nga wala natapos nga kurso abi, no? Ang imo sini college education ti abi hatagi tsansa, no? Ti amo lang na ugaling kay bangod kay ti grabe ang attachment ninyo ni Jude, no? Ang luyag ninyo sa isa ka isa. Paano mo isugid ini sa iya, no? So don't be afraid, Odessa, no? Iplastar mo sa iya kung ano ang gusto niya. Kay kung ipakigbato niya sa gihapon, ikaw kag ang inyo siniyang sitwasyon ng pag-upod, idepende sa inyo nga duwa. No? Kag kung gusto ninyo yung through thick and thin, no? Bisan ano padaya ka pigado, basta updanay lang kamo, you'll fight for your love, wala man nagyapon mahimo ang inyo sin mga ginikanan, no? Wala sila gani nakahimo, wala sila gani nakapugong sa inyo, so sang time nga ara ka pa sa ila sini nga loyo, how much more subong ngati nagbukod na kamo yan ni Jude, no? So kabay pa, don't take it badly ang offering sa imo mga ginikanan, kay gusto man lang nila abi iya nga makatapos ka sa pag-eskwela. Pero sa nasiling ko na gani, pwede nyo maistoryahan inaanay ni Jude, kag mas nami siguro nga since nga naupod na kamo, kag luyagay gid kamo, iplastar mo sa ginikanan mo nga pwede lang yang hindi na kami pwede pwede mabugras ang amon sining relasyon ni Jude. Pwede lang yang sige lang ko, buligan nyo lang ko sa akon si pag-eskwela, and I'll do my very best, no? I-assure mo sila, Odessa, ngati makafocus ikaw bisan ara da si Jude nga matapos ang imo sini nga pag-eskwela, no? Iplastar mo sa mga ginikanan mo nga amo na nga gusto mo ang ila sini nga gina-offer sa imo, pero kabay pa nga hindi lang kamo ipag-ibulag ni Jude. Inaiyakon amo nang inyo sini gusto ni Jude, no? So self-check ninyo nga duha kung ano gid hasta diin gid ang inyo singa luyag, no? Hasta nga wala na kamo sang kanon, kag malipungan kamo sang gutom, ti gusto nyo na basta ga holding hands kamo sa gihapon. No, amo na, no? So istoryahin nyo anay ni Jude, no, Odessa, no? Kay ka-unfair man na sa iya nga ti madesisyon ka lang, gulpi ka lang madula sa iya nga without amo na, no? Iplastar mo ang gusto sa mga ginikanan mo. It's either nga temporarily anay, no? Kay kung kamo ginaya mo, no? Gaan nyo anay chance ang isa ka isa nga mag-grow man siya to, makapangita man siya sa trabaho, ikaw naman niya matapos mong pag-eskwela mo, who knows, eventually kamo gid gihapon, no? Kung palangga nyo gina isa ka isa. Or pwede man nga sigihon nyo lang gihapon ang inyo sinirelasyon, basta importante no? Nga matapos mo ang imo si pag-eskwela kay kanugon, Odessa, para man sa inyo sini nga future, no? Odessa, don't forget to pray also, no? Pangamuyui kung ano gid man ang what is best for you, no? Ask God's wisdom, no? Mga kasang kaalam sa Dios kung ano gid ang imo siniya nga mangin desisyon, no? Kag kun bala pwede man nga i-set aside anay na ang gugma-gugma kay ti wala naman kamo iya sang bata, no? Unfortunately nahulog to. Pero kung pwede man lang nga masigi kamo kag sigihon mo man ang imo si pag-eskwela, why not, no? Pangamuyuin ninyo ni Jude kag kung ano ang gusto ninyo.
ara man lang maginikanan nimo nga magabulig sa imo, no? Adesa, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Pwede man isulat, kaangay ni Nanay Luz kahapon, ginsulat niya to sa yellow pad, which is my favorite, no? Kay mas klaro kag may linya, no? So, isend ini sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Salamat gid sa inyo sa ipaupod, wala kita sa panahon, but before that, ari anay ang aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Psalm. Sa libro sang Salmo, Kapitulo 121, versikulo 7 tubtob 8. The book of Psalm, chapter 121, verses 7 to 8. Muna siya ang precious words of God nga i-embrace naton, isa sa mga promisa sa Diyos sa aton, no? Diri nagasiling sa Ingles nga pulong sa New International Version or NIV, dira nagahambal. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forever. Grabe nga promisa sa Diyos sa aton, no? Kung itugyan ta lang ang aton siniiya nga kabuhi sa iya. Siya nga aton si manluluwas kag Ginoo kag Dios, our loving God. Nga hindi gid kita niya pagpabayan. The Lord will keep you and me from all harm, not some but all harm. The Lord will watch over our lives. The Lord will watch over our coming and going, both now and forevermore. Grabe nga mensahe, no? Bisan ano pa matabo, no? Kapyut kita mga kabombo, no? Sa aton si makauturan sa tiilan sa Diyos. Because He is our loving God. Palangga niya gid kita ya. Wala na sang may makatupong sa iya sini nga pagpalangga sa aton nga iya mga kabataan kag mga tumuluo. Psalm 121 verses 7 to 8. Wala kita sang panahon mga kabombo, is bye-bye time na. It's drama time na. Inisagya po ninyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio